Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-28 sa buwan ng Enero 2023, araw ng Sabado. Sa ulo ng ating mga balita, pamilya ng dalawang Pilipino na natagpuang patay sa magkahiwalay na lugar doon sa New York City, handa raw tulungan ng Department of Foreign Affairs. Ang pagpaslang naman sa overseas worker na si Julie B. Ranara sa Kuwait, hindi may tuturing na isolated case. Samantala, total deployment ban naman ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait isinusulong at suportado din ng ilang mga mambabatas. Philippine Military Academy graduates sa na nasa Philippine National Police hinimok ang 11 pa na senior officers na tumatangging magsumiti ng kanilang resignation o courtesy resignation na makiisa sa panawagan ng Department of Interior and Local Government. Nasa mahigit 200 kabahayan naman naabo sa sunog sa dalawang barangay doon sa Iloilo City. Isa sa mga residente ikinwento din ang isa umanong milagro dahilan na nakaligtas sa sunog ang kanyang bahay. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Israel nagpakawala ng ilang serye ng airstrike sa Gaza Strip. At sa ating balitang palakasan, Indiana Pacers bigong payukuin ang katunggaling Milwaukee Bucks habang si Giannis Antetokounmpo muling nagpamalas ng season high na kanyang puntos. At ngayon sa ating mga detalye. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs sa Assistance Center at ganoon din yung Assistance to Nationals Unit sa pamilya ng dalawang Pinoy na natagpuang patay sa magkahiwalay na lugar sa New York City para makapagbigay na ho ng karampatang assistance para naman sa pagpapalabas ng mga dokumento upang mapabilis din ang repatriation ng nasabing mga labi. Unang natukoy ang mga nasawi na sina Seni Braga, 44 na taong gulang, at ang transgender na si Rodolfo Manacap Jr. o tinatawag na si Olive Snow, isa ring freelance makeup artist. Natagpuan ang bangkay nitong si Braga sa mismong banyo ng kanyang nirerentahang apartment sa bahagi po ng Queens noong Enero 17 na sinubukan namang dalhin pa sa paggamutan, subalit idiniklara ito na dead on arrival. Samantala, natagpuan naman ang katawan ni Manacap sa isang hotel sa Manhattan. Noon po itong Enero 19 na huling namatang kasama ang kanyang mga kaibigan na dumalo pa sa Miss Universe pageant doon sa New Orleans at noong yang Enero 14. Sa ngayon, wala pang i-isyong opisyal na pahayag ang mga otoridad sa naturang lugar kung may foul play nga ba sa pagkamatay ni Braga at Manacap. Samantala naman sa iba pang balita, ang pagpaslang sa overseas Filipino worker na si Julie B. Ranara sa bansang Kuwait hindi daw maituturing na isolated case ng isang mambabatas. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo JC Galvez. Hindi maituturing ni Senator Joel Villanueva na isang isolated case ang karumal-dumal na sinapit ng overseas Filipino worker mula sa bansang Kuwait na si Julie B. Ranara matapos itong lapastanganin ng 17 anyos na anak ng kanyang amo. Sa pagdinig sa Senado, binanggit isa-isa ni Villanueva ang iba pang pang-aabuso na naranasan ng ilang mga kababayan natin sa Kuwait. Ayon sa mambabatas, taong 2018, karumal-dumal din ang sinapit ni Joanna de Mafilis kung saan natagpuan ang kanyang chap-chap na katawan sa isang freezer. Taong 2019, inihag din ni Villanueva ang isa pang overseas Filipino worker na si Constancia Lago Layag na natagpuan patay sa ospital matapos itong abusuhin ng kanyang amo. Sa parehong taon, anya karumal-dumal din ang sinapit ni Jeneline Padernal kung saan sinaktan at kinulong sa kwarto hanggang ito ay malagutan ng hininga. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Joel Villanueva. We can no longer claim what happened to Julie B. was an isolated case. I'm sorry to say that, but this is not an isolated case. In 2018, Mr. President, the body of Joanna de Mafilis was found stuffed in a freezer. Again in Kuwait, Mr. President. In 2019, si Constancia Lago Dayag died in a hospital. In the same year, Mr. President, Jeneline Padernal Villavende was assaulted by her employer for days and was imprisoned in her room until her death. Nabalitaan natin to, Ginoong Pangulo. Si Villavende asked for help sa kanyang recruitment agency. She asked for help. Pero wala hong tumugon.
Bahagi ng payag ni Senator Joel Villanueva. Kaya naman pabor ang ilang mambabatas na magkaroon ng total deployment ban sa bansang Kuwait dahil sa patuloy na kaso ng pang-abuso at hindi makatao na pagtrato sa kanilang empleyadong Pinoy. Nanggagalaiti si Senator Jinggoy Ejercito Estrada matapos ang matinding sinapit na isa na namang kababayan natin na si Julie B. Ranara kung saan ginahasa, nabuntis, sinagasaan ng 2 beses, sinunog at inabandona sa isang disyerto sa Kuwait ang sinapit niya na nagmityan ng kanyang buhay. Kaya naman nais na irekomenda ni Estrada sa Department of Migrant Workers o DMW na iba ng deployment ng mga overseas Filipino workers sa bansang Kuwait. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Committee Chairperson on Labor, Employment and Human Resources Development. Ako nanggigigil ako rito sa bansang Kuwait sapagkat sa dami kong nababalitaan and it is also recorded, marami na ho talagang pang-aabuso na ginagawa itong mga amo nitong ating mga OFWs. That's why I want to recommend to the Department of Migrant Workers to ban our OFWs from working in the state of Kuwait. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Jinggoy Ejercito Estrada. Sa ngayon, ang labi ni Ranara ay dinala na sa isa sa mga punerarya sa Las Piñas City at bukas, Enero 29, sisimulan ang burol at magtatagal ng hanggang 2 linggo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 7 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Nag-abiso ang Embahada ng Pilipinas sa Israel para ho sa mga Pilipino na iwasan muna na magtungo sa mga lugar sa bahagi ng West Bank hanggang 28 ng Enero dahil naman sa nagpapatuloy pa rin na tensyon doon. Ayon pa sa Embahada, kabilang sa mga lugar na dapat iwasan ay ang Bethlehem, ang Jericho, Hebron at West Bank, ang Temple Mountain at ang Damascus Gate, pati na ang Herod's Gate at Alwad Road, pati ang iba pang mga lugar na kalapit nito na nasa silangang bahagi ng Jerusalem. Mga lugar na malapit din sa border ng Lebanon at Gaza, pati na doon sa Golan Heights. Pinapayuhan din ang mga Pilipino doon sa bahagi ng Israel na maging alerto at mapagmatsyag sa kanilang paligid at huwag kumuha ng mga larawan o kaya video upang hindi sila mapag-initan. Hinikayat din ang mga ito na agad na lisanin o kaya naman iwasan yung mga lugar na mayroong nangyayaring kaguluhan at matataong lugar ay dapat na iwasan din at dapat ding maging maingat sa pagsakay sa mga pampublikong transportasyon. Una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahapon, Enero 27, naglunsad ang Israel ng airstrike sa Gaza Strip at matapos na magpakawala ho ng Palestinian ng rocket doon sa kanila namang panig. Ayon pa sa Israel, 2 rounds ng strike target. Ang Hamas ay kanilang tinarget at tinamaan ang ilang bahagi ng kanilang lugar at nagpakawala pa ng magkakasunod na rocket sa bahagi ng Southern Israel. Samantala naman, nakisa na rin sa panawagan ang samahan ng Premiers o ng Philippine Military Academy graduates sa Philippine National Police o PNP sa paghimok sa 11 pang police senior officers na magsumiti na rin ng kanilang courtesy resignation bago pa man ang nakatakdang deadline sa Enero at 31 na yan bilang bahagi pa rin yan ng agresibong kampanya para upang malinis ang hanay ng pambansang pulisya mula sa kalakalan ng illegal na droga. Inihayag naman ni Police Major General Valeriano De Leon, ang presidente ng Police Cavaliers Association, na ang pagsusumiti ng courtesy resignation ay magbibigay daan para yan sa pagsala ng mabuti at gayon din ay evaluation na rin sa lahat ng full colonels at generals sa Philippine National Police upang at ito ay alinsunod naman daw sa itinuro sa mga PMA tungkol sa katapangan, integridad at katapatan para
para sa pagsisilbi sa sambayanang Pilipino. Nagpahayag din naman ng buong suporta ang PMA Cavaliers Association sa panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos Jr. at pinasalamatan din ni De Leon ang PMAers na pinangunahan naman ng 4 na matataas na police official ng Philippine National Police na nakapagsumite na ng kanilang courtesy resignation. Una pa rito, tanging nasa 11 na lamang kasi mula sa 956 na third-level officers ng Philippine National Police ang hindi pa nakakapagsumite ng kanilang courtesy resignation. Ilan dito ay PMA alumni habang nasa 3 naman na mga hiniral ang nakatakdang magretiro na sa darating na Enero at 31 kasabay ng deadline. Bago tayo umusad sa iba pang balitang nasyonal, ay dako muna tayo mga kabombo doon sa Western Visayas dahil mahigit 200 na kabahayan ang naabo dyan sa malaking sunog. 2 barangay ho itong nasaklaw. At yan ay nangyari dyan sa Iloilo City. At may kwento pa ho ng milagro dito ho sa naturang pangyayari. Alamin natin ang kabuuang ulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. 200 na kabahayan ang naabo dyan sa malaking Nakaraang linggo ay nabaliktad naman ang nararamdaman ngayon ng mga presidente ng lungsod ng Iloilo dahil sa nangyaring sunog ngayong araw 2 barangay ang may mga kabahayang nilamon ng napakalaking sunog kaninang madaling araw. So ang mga barangay na ito kung saan nangyari ang sunog ay ang West Habog-Habog dito sa distrito ng Molo at ang katabi nitong barangay na San Juan, Molo, Iloilo City. Sa West Habog-Habog, Molo, itinatayang nasa 176 na kabahayan ang naabo. Samantalang sa Barangay San Juan ay mahigit sa 60 kabahayan ang tinupok ng apoy. Samantala sa gitna ng nasabing sunog ay ibinahagi ng isang residente ng Barangay San Juan, Molo kung paano siya nakaranas ng milagro kaninang umaga habang nangyayari nga itong sunog, itong napakalaking sunog sa 2 barangay. Sa panayam ng Bombo Radio kay Evelyn Gaco, sinabi ito na habang nilalamon ng apoy ang mga katabing bahay, hawak-hawak nito ang imahe ni Senyor Santo Niño at ni San Gabriel Arcangel habang sa intim na nagdarasal na makaligtas sa sunog ang kanyang bahay. At hindi naman nabigo si Gaco sa kanyang panalangin at bago pa man umabot sa kanyang bahay ang apoy ay kaagad itong naapula. Sinuturing din itong best birthday gift ang pagkakaligtas ng kanyang bahay mula sa nasabing sunog dahil kahapon nga ay nag-celebrate ito ng kanyang birthday. Sabi niya kahit wala siyang handang cake, best birthday gift naman ang ibinigay sa kanya dahil hindi napabilang ang kanyang bahay sa mga naabo sa nangyaring sunog. Pakinggan natin si Evelyn Gaco. Malaking pagpasalamat ko sa mahal ng Ginoo na ginagawa niya. Kahit na maraming na-stop niya ang aming bahay, wala sang fire. Siyempre sa pananampalataya ko kay Niño Jesus kag San Gabriel Arcangel. Apo no, amo ni siguro kahit na walang cake birthday nga wala masunog balay ko. Thank you very much. Oh, Diyos ko naman. Napakinggan ang naging pahayag ni Evelyn Gaco. Sabi niya kahit walang cake, nakaligtas naman ang kanyang bahay at ang kanyang pamilya mula sa nasabing sunog. So sa ngayon, ang mga residente sa 2 barangay ay pansamantalang nananatili sa mga evacuation centers sa barangay covered court or gymnasium ng 2 barangay. Samantalang ang iba naman ay pinili na lang na makitira muna sa kanilang mga kamag-anak din dito sa lungsod ng Iloilo. So makikita natin ngayon dito sa likod ko, Bombo Dennis at Bombo Everly, yung iba mga residente dito ay naghahanap pa ng mga kasangkapan na maaring hindi naabot sa sunog o maaari pa nilang mapakinabangan. Pero 90 to 99% na mga kagamitan na makikita natin dito ngayon ay mga scrap na talaga. And yung iba talaga dito ay
masasabi mong itatapon na lang yung mga hayop nga dito kanina, Bombo Dennis, yung mga alagang aso, higit kubulang 10 mga alagang aso ang hindi na nailigtas, hindi na nakuha ng kanilang mga ng mga nag-aalaga sa kanila, maging mga manok panabong ay hindi rin nakaligtas sa nasabing sunog, Bombo Dennis. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Ayan, sapagkat malawak yung pinangyarihan ng sunog. Umabot sa anong alarma yung sunog dyan at na aksyonan ba agad ng mga tagapamatay sunog yung insidente? Actually, yung sunog ay tumagal ng mahigit isang oras kasi nagsimula sa mga pasado alas 3 ng madaling araw, naapulas sa mag-alas 5 na kanilang umaga. At hanggang sa ngayon nga, mararamdaman natin sa tinatayuan natin o kinatatayuan natin, Bombo Dennis, na medyo mainit pa mga sahig ng mga bahay, and may makikita ka pang mga baga kasi karamihan dito gawa sa light material sa mga bahay. So, mabilis na nilamon talaga ng apoy ang mga kabahayang naririto ngayon sa Barangay San Juan. So, kinatatayuan natin ngayon ay ang Barangay West Habog-Habog, and yung Barangay San Juan naman, mula sa kinatatayuan ko, mga 10 meters away lang. Zone 2 San Juan, Molo, Iloilo City, Bombo Dennis. Okay, one just last point. Yung area, yung covered court na binabanggit mo, kakasya ba dyan manatili yung mga kababayan natin hanggang sa siguro susunod na magdamag? Dahil kung ganyan karami, nasa 200 yung apektadong kabahayan, talagang kahit siguro 2-3 covered court, medyo mahirapan i-accommodate, Bombo Ayan. So may alternative ba na magagamit yung mga kababayan natin na pansamantalang sisilungan nila? Actually, ang lugar na ito ay malapit din sa City Social Welfare Development Office ng distrito ng Molo, na minsan kapag may mga kalamidad, mga trahedya na nakasila dito, ay doon pansamantala pinatitira ang mga residente. At may mga paalala naman sa paligid ng barangay na sa ngayon ay inaasikaso din ng Iloilo City Government upang pansamantalang matuluyan ng mga residente ng San Juan at saka ng West Habog-Habog Molo. Pero kanina nang dumaan tayo sa gymnasium o covered court ng West Habog-Habog Molo ay talagang hindi magkakasa. Siguro magkakasa kung nakatayo lang, pero kailangan nilang magpahinga mamayang gabi. Saka yung iba kasi may mga nailigtas ring mga kagamitan, may mga appliances, may mga cabinet, at kapag dyan mo lang ilagay ay hindi rin secured ang kanilang mga kagamitan, napaka-inconvenient or uncomfortable talaga para sa mga residenteng ito. So yan din yung sa ngayon ay ginagawa na ng paraan ng Iloilo City Social Welfare and Development Office at ng Iloilo City Government mismo, Bombo Dennis. Okay, sige. Ingat na lamang kayo dyan, Bombo Ayan, pati na doon sa mga residente dyan siguro na bumabalik, baka tayo'y mapinsala ng mga shrapnel o yung mga, baka may mga pako pang nakalitaw dyan, Bombo Ayan. Ako, ingat-ingat kayo dyan. Maraming salamat. So para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Posible namang magtaas ng singil sa kuryente ang Manila Electric Company o Meralco dahil sa 2 linggong maintenance shutdown ng Malampaya Deepwater Gas to Power Facility na makakaapekto sa gastusin sa kanilang operasyon. Magtatagalaan niya ang maintenance period na ito mula Pebrero 4 hanggang 18 ng kasalukuyang taon. Paliwanag pa ni Department of Energy Undersecretary Rowena Cristina Guevara na bumababa na ang napuproduce kada araw na gas
mula sa Malampaya. Dahil nga sa walang natural gas na magagamit para mag-produce ng kuryente mula sa Malampaya, sinabi naman ng Meralco na mapipilitan silang kumuha mula sa mga alternatibong source. Mararamdaman din anya ang epekto nito sa March billing ng mga consumer. Hinikayat naman ng Department of Energy o DOE ang mga planta na iwasan muna ang pagsasagawa ng maintenance upang matiyak din ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente. Samantala, matapos ang issue sa kuryente, magsisimula naman ang pagpapatupad ng pagtataas sa singil sa tubig ngayong buwan ng Enero hanggang sa susunod na 5 taon para naman mabayaran ang mga nagastos sa pagpapaganda ng serbisyo ng water concessionaires at magkakaroon daw ng karagdagang 8 piso at 4 na sentimo kada cubic meter sa kanilang bayarin doon sa mga siniserbisyuhan ng Manila Water simula huyan sa buwan na inaasahan na magtataas na hanggang maabot ang 20 pesos 0.37 centavos sa taong 2027. Kaya't ang mga kumukonsumo ng 20 cubic meters ay magbabayad ng 425 pesos at sa mga siniserbisyuhan naman ng Maynilad may karagdagan po na 3 pesos 29 centavos per cubic meter at yan ay isisingil sa kanilang konsumo ng tubig at aabot ng 13 pesos and 69 centavos sa taon namang 2027 ang sinasabing total. Kaya't ang mga kumukonsumo ng 20 cubic meters ay magbabayad ho ng nasa 509.11 pesos. Samantala naman, inihain sa House of Representatives ang ibang bersyon ng panukalang batas na sovereign fund sa pagkakataong ito ay para naman sa benepisyo ng ating kababayang overseas Filipino workers o OFWs. Inihain nga ni Parañaque City 1st District Representative Edwin Olivares noong Enero 19 ang House Bill number 6804 o ang tinatawag na Proposed Act Creating the OFW Sovereign Fund. Sa explanatory note ng panukala ni Olivares, nakasaad na layunin ng Overseas Filipino Workers Sovereign Fund na magbigay ng safe alternative para sa mga OFWs at sa kanila ding pamilya sa pamumuhunan ng kanilang pinaghirapang pera para magamit ito sa kapakipakinabang na urgent national government at private projects gaya na lamang ng job-generating industrial o agricultural projects. Nakasaad din sa panukala na ang Bureau of Treasury ay lilikha ng programa na dinisenyo naman para hikayatin ang overseas Filipino workers na mag-invest sa panukalang sovereign fund. Hindi naman anya maaaring gamitin ang OFW Sovereign Fund para pondohan ang expenses o gastusin ng pamahalaan at ang puhunan ng OFWs ay exempted mula sa lahat ng uri ng buwis. Kasalukuyan namang nakabinbin ang panukala sa House Committee on Overseas Workers Affairs na pinapangunahan ni Kabayan Party List Representative Bronsalo. Naniniwala ang nasa 80% ng mga Pilipino na mababawasan ng mandatory subscriber identity module registration o SIM card registration ang cybercrime sa Pilipinas ayon huyan sa nilabas na survey na isinagawa ang pagkuha ng data nitong nakalipas na mga linggo. At yan ay batay sa data research firm na Tangere. At isinagawa ho ang nasabing survey Enero 18 hanggang Enero 20 ng kasalukuyang taon. At 2,400 yung mga respondents. Bati dito ho sa data ng naturang survey, nasa 2 mula sa 3 Pilipino ay nakapag-parehistro na ng kanilang SIM cards alinsunod sa umiiral na batas, habang nasa 3 naman mula sa 5 respondents ang hindi pa nakakapagpatala ng kanilang SIM cards sa paniniwalang ang kanilang personal information ay makukompromiso sa ilalim ng central database ng pamahalaan. Subalit pagtitiyak naman ng gobyerno na lahat ng data na ibibigay ng publiko at ng public telecommunication entities ay magiging confidential. Sa latest data mula ho sa National Telecommunications Commission, nasa kabuuan na 25,917,464 ang nairehistro noon pong hanggang Enero 26 o nitong kamakalawa. Yan ay katumbaso ng 15.34% ng mahigit 168.9 million units sa buong bansa.
Samantala naman, inanunsyo ng US Department of Defense ang nakatakdang pagbisita ni United States Defense Secretary Lloyd Austin III ngayong darating na Enero 29 ng taong kasalukuyan sa bansang Korea at Pilipinas. Ayon sa naturang advisory, nakasad dito na makikipagkita si Secretary Lloyd Austin III sa mga senior government at pinuno ng mga militar sa parehong bansa upang isulong ang katatagan ng rehiyon at hindi na palakasin o higit pang palakasin ang defense partnership kasama ang Estados Unidos. Ang pagbisita na ito ay pagpapakita lamang anya ng malalim na pangako ng Estados Unidos na makipagtulungan sa mga kaalyado nitong bansa at pagsuporta na rin sa pananaw ng pagpapanatili pa sa isang libre at bukas na Indo-Pacific. Una pa rito ay binunyag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez ang planong pagbisita ng nasabing opisyal dito sa Pilipinas. Sinabi din ng opisyal na gustong makilala pa ni Austin ang kanyang Filipino counterpart na si Secretary Cardito Galvez Jr. na itinalaga nga upang mamuno sa Philippine Defense at Security Sector sa unang bahagi ng buwang ito. Wala naman tayo ng mga ulat mula sa mga lalawigan. Yung driver ho ng jeepney na sangkot sa madugong aksidente doon sa lalawigan ng Sorsogon ay kinamatay ho ito ng 6 katao ay hawak na ho ng mga otoridad. Yung 13 mga nasugatan ay nagpapagaling pa rin hanggang sa mga panahong ito. At may update ang Bombo Radio Legazpi. Naka-hospital arrest ngayon ang driver ng pampasaherong jeep na sangkot sa aksidente sa barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon na nagresulta sa pagkamatay ng 6 na individual at 13 sugatan. Ayon kay Police Major Marmay Fartinca, hepe ng Castilla Municipal Police Station sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, lumalabas sa investigasyon na iniwasan ng driver ng jeep ang mga lubak sa kalsada kaya kinain ito ang lane ng kasalubong na truck rason upang mabangga ito. Paliwanag ng hepe na pagdating ng kapulisan sa lugar ay hindi na naabutan ng driver ng jeep na nabatid na sumakay na ng tricycle upang ipagamot ang sarili. Nabatid rin na madaming mga guro at estudyante na sakay ang pampasaherong jeep matapos magkansela ng pasok ang naturang bayan dahil sa masamang lagay ng panahon. Maaalala na kabilang sa mga nasawi sa insidente ang 2 guro at isang college student. Ayon kay Fartinca, kabilang sa mga isasampang kaso sa jeepney driver ay reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injury at damage to property. Samantala, bumuhos naman ngayon ang pakikiramay para sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. Gusto po namin ipaalala na yung mga pasahero po ay responsibilidad ninyo. So habang nagdadrive po, wag po natin isipin ang sarili natin, isipin rin po natin yung mga pasahero. Maging maingat po tayo sa ating pagdadrive. Si Police Major Marmay Fartinca, hepe ng Castilla Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, para sa number 1 and most trusted radio station in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabomba Castor Nation, pasintabi muna dahil ang person of interest sa pagpaslang sa isang gurong natagpuang palutang-lutang po sa ilog na may mga saksak at tali hawak na ng pulisya. May karagdagan pang report ang Bombo Radio Dagupan. Sasampahan ng kasong murder ang person of interest sa pagpaslang sa isang 39 anyos na guro na kalaunay natagpuang palutang-lutang ang wala ng buhay at naaagnas ng katawan nito sa Linoc River sa barangay Linoc, Binmalay sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Lieutenant Colonel Lodovico Eleazar Jr., sinabi nito na kinilala na ang biktima ng mga kamag-anak nito na si Mark Lagleva, 39 anyos, online teacher at residente ng barangay Corcodja, Bolinao, Pangasinan. Saad ni Eleazar na natukoy lamang ng mga kamag-anak ng biktima ang pagkakakilanlan nito sa pamamagitan ng singsing na natagpuan ng Pangasinan Forensic Unit ng bayan ng Lingayen. Sa kanilang investigasyon, lumalabas na nagtamo ang biktima ng multiple stab wounds sa katawan nito at nakagapos din ang kanyang paa, kamay at ulo, habang natagpuan naman ang isang malaking bato sa loob ng kanyang damit. Ani Eleazar na kasalukuyan ng nasa kustodiya ng kapulisan ang tinutukoy na person of interest, subalit pinag-aaralan pa rin nila kung mayroon ba itong kasabwat o kung may iba pang accessory sa paggawa nito sa krimen. Nagpapatuloy naman ang kanilang isinasagawang investigasyon sa kung anong motibo ng kinilalang person of interest sa paggawa nito sa naturang krimen. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Aubrey Mascareñas nag-uulat. Para sa number 1 and most
most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naglungsad ang Israel ng ilang serye ng airstrike sa Gaza Strip bilang tugon naman sa rocket attacks mula sa Gazan terrorists. Ito ay 2 araw lamang matapos ngang mapatay ng Israeli forces ang nasa Sham na Palestinians, kabilang dyan ang ilang miyembro ng Palestinian Islamic Jihad, iba pang mga gunmen, kabilang ang isang inosenteng sibilyan na lola sa West Bank refugee camp, habang nasa 20 namang katao ang nasugatan. Itinuturing ito na isa sa deadliest raids sa occupied West Bank na nangyari sa nakalipas na mga taon. Ayon sa ilang sources sa Gaza, tinamaan ng warplanes ng Israel ang Al-Maghazi refugee camp mula sa pinakawalang 13 airstrikes nitong araw lamang ng Biyernes. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo, mga Kastar Nation, ang latest sa National Basketball Association. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Victor Liantino. Umiskor si Giannis Antetokounmpo ng 41 points, 12 rebounds at 6 assists na naging dahilan upang tuluyang umuwing luhaan ang Indiana Pacers sa score na 141-131. Nagambag rin si Drew Holiday ng kabuang 23 points at 9 assists para sa Milwaukee, habang si Miles Turner naman ay nagposte ng 24 points para sa hirap na Indiana Pacer. Umalalay si Buddy Hield para sa Pacers at nakapagtala ito ng 22 points, ngunit nabigo pa rin ang Pacer na maungusan ang Milwaukee Bucks. Unrito ay tinalo ng Milwaukee Bucks ang Indiana Pacers sa Game 1 match nito noong nakaraang linggo sa score na 132-119. Sa kasalukuyang standings naman para sa Eastern Conference ng National Basketball Association ay nalaglag ang Milwaukee Bucks mula sa ikalawang pwesto at ngayon ay nasa ikatlong pwesto na lamang ito, habang ang Indiana Pacers naman ay nananatili sa ikasyam na pwesto. Ang Milwaukee Bucks ay mayroong record na 32 wins at 17 losses ngayong season ng National Basketball Association. Ginanap ang sagupaan ng dalawang teams sa Gainbridge Fieldhouse sa mismong balwatan ng Pacers at ito ay pinunood ng aabot sa 16,000 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga Kastar Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karon nga nagapalayag diri sa aton sini nga palatuntunan na bombohanay sa udto karon nga adlaw Sabado Enero 28 tuig 2023. Ini mo lagani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag mga mainit karon nga mga balita, standby ka mo kay check nato ng linya ni Bombo Jomar Villa. Ini may kantanan sa isa ka tawo nga nahulog iya sa truck. Kumusta untang iya sining estado? Sa iban pang matalupang doon karon niya nga mga balita, masobra 200 ka mga pamilya ginatupok or pamalay rather gintupok sang kalayo sa sunog nga nagaluntad sa Chinatown West na Bughabog Molo kag naglabot sa San Juan. Anong latest diri sa investigasyon karon sa Bureau of Fire Protection? Sa iban pang matalupang doon nga mga balita, bantog nga Candelaria Derby sa Harok Coliseum hindi madayon. Ini kasunod nga wala ginhatagan sang RONO or resolution of no objection. Ining pagpatigayon sang derby kay sandig iya sa mga ginapang plastar sining Malasian or sa landigan ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Hindi pwede makapabulang kung ongoing ang voters registration kag wala kuno iya sang koneksyon sa pagsaulog sang kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria ang pagpatigayon sang cockfighting event. Well, sa aton sini nga mga kabombo, 75 anyos na ni nga ginahiwat ang Candelaria Derby. Now, sa tagsa iya kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria kag magluwas iya sa pandemya do amo pa ni karon ang isaman sa mga kaygayunan kung nga hindi ini madayon. Pero check karon naton ini karon sa aton sini nga mga kabombo kay may ginasandigan diri ang laye si Councilor Plaridel Nava sa pagduso man sa pagpaiway
sa nga sining international big event sa pihak nga bahin. Istoryahan tabla karon kung ano natabo sa pag-aprobar sang resolusyon sa signal jamming. Kag diri naton mahibalwana kung sinugin man ang mayara sa lapses or mambal naton may kakulangan kag bubutsam kay mga lapses kag kakulangan. Bala na lang nga nagtinamad. Balaan tani karon kung sino de ang nagtinamad. Muna ang balsang konsensya kung hindi na magpalabor-labor danoy. Kapala na lang direkta bla. Tiway problema. Sa pihak sining bahin, Iloilo City Council Plaridel Nava, ginakapoy na sa Advokasya City batok sa illegal nga droga. Muna madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Standby kay check ta linya ni Bombo Jomar Villa. Anong natabo sa sining isa iya ka pahinante sang nagapang kuha bala sang scrap? Nahulog sayaw, may nakaangkon sa pilas sa iya sining ulo. Kag ini ang gindala sa ospital. Standby kay check taton ini sila madugay driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby ara na i-check taton si Bombo Jomar Villa sa diin nga area ni ang natabuan. Joms, Bombo Jomar sa report, please come in. Pabutsam, pag-on lang na tapos ining sunog, diri sa may area sang San Juan Molo, Sonto, kung sa dinti, isa naman diri karon ka aksidente, ang na-record, ang isa ni karon ka manog scrap, ang nahulog sa iya ni karon nga truck nga ginakargahan, sang sining mga scrap kag pila dito ka mga steel materials. Dire sa may nasabit karon nga area na pakingutan nato dire ang upod sini sang biktima ang amuning si Edgar Ortiz at tapos ang ining gindala sa ospital amuning si certain Richard 34 years old kay doon di pa nislak balo kung ano gid ang exact sining apelyido. Pero gindala na to sa ospital matapos nga nakangkon ini siya sang pilas asa iya sini karon nga tangkugo. Based dire karon sa information nga na kuha na to dire sa may area. Bali ining biktima ang specific nga pilas Jom sa diin sa tangkugo kun sa ulo kay ti magkatuhay na nga bahin sa lawas tangkugo kun ulo sa diin. Dire sa may tangkugo. Sa tangkugo. Okay. So bali ang natabo dire karon Bobocham, bali kay ti siyempre sinakuay mo ang pagkuha sa scrap lang sa sining area kung sa nagluntat ining sunog. So ang ining biktima araman kuno sa dalom. Nagapaw na hunay kay ginapahayag na doon nakainom pag idisa sa makalubog limnon. Doang Uber, pabi? Hangover. Munang pag balo sa iya sining upod. Isunod dire karon kay Edgar Ortiz, amuning upod ya. Agolpe lang siya kuno nagsaka sa may babaw sang truck. Ginagaw ang iya sining ubra kay nagakamada ni sila Bobocham sang scrap. Dira sila sining area. So moto na kibot ani sa golpe, nga golpe lang na may lumigapok sa may semento kag moto ang nakita nila nga ila sini nga upo dara na sa may dalom. Abiyan na nila scrap lang nahulog, tawo nagli. Amo gani tigin alay ay ni siya ni Edgar. Amo tong kamot yan may mga pilas pa ni kay agwa ning dugo sa ulo ya sa iya sini nga tangkugo. Kag amo tong gitawgan nila sa ambulansya. Gindala sa may pinakamalapit karon yang ospital. So conscious man ini siya. Pero dadulaan na ni siya sa panganimo sang pila ka mga minutos. Kaga dito nga gindala sa may pinakamalapit nga ospital. Ngati kung nataon naton, abisan sa mga upo, diway Manila ma-expect nga mo nagaling matabo nga diway niya makontrol ang sinikagalingon. Kaga mo to nga nadagdag. Kung nantaon naton sobra ni sa kametros do mga 1.5 meters gining katason sang sining elf ang ginakargahan ni nila kagamo to nga dumiretso gid kunong iya sining tangkugo to sa semento at nakaangkon isang pilas ang motong gindala nila sa may pinakamalapit nga ospital. Actually dudugay naman ni siya ga trabaho bilang helper. Pero tiyan mo lagi nga do na way nila man disipate nga tiyan mo nang matabo. Sa ila sinikaroon niyang kupdanan. Kumati tabla si Edgar Ortiz sang may tarigod sang Bombo Radio.
Nagapungko sa dasa may trako. Oo. Pagpungko yan, out balance, ulog. Pag-ulog yate, una ulo. Gas mo din. So upod mo ni sa gali. Oo, upoy ko na. Filter ko. Oo, at ate nga natagdag saw. Ang Uber, guro to. Nakasyat. Nakasyat. Buhay mo tunawan. Oo, kay balanta sa nuwan natin nasunugan may nasunugan na sunto mo. Oo. So ang mga scrap nga ni halin pato sa bansa ng sunugan. Hindi na, kay dire na niya, din no. Alay niya. Kaya niya ito. Pero kuha nyo pa naman to. Hindi ko man guro, mga kontakto. Oo. So hindi niya related to sa sunog gali. Hindi niya. Oo. So bali ang natabo nga upod nyo aras babaw. Ano kataas ni siraw? 1.5? 1.5 meters? Oo. Sobra. Oo, ti ano una ulo aw? Una ulo. Di pagtumba to conscious pa sa? Oo, okay pa man. Malipong sa, pero yung panamon di, ginilikan yung karamang pawanda. Oo, di nakabagsang na dapitaw. Sarado. Minto. Minto. So nag-aagay dugo? Oo. Ano po, dugay naman sa gubrada? Dugay na. Oo. Mga 15 na katuwig. Sige. Si Edgar, amo ning upod ya. Ay, Joms? Klarohon ta lang Bobotsam. Sunod dire siya ulo gali no kay ang information ta kina sa Bitacogo bali ulo ang napinasan pero sa likod ka porsyon asang iya sining ulo kay do nagbackdive do pa-backdive nga style bla ang pagdagdag sini sa may semento mo to nga agin ay ngilo dayon kagin dala sa may pinakamalapit ang hospital karon Bobotsam. Ang hulog niya patalikod. Patalikod. Kay although nga nakapanghawid pato siya sa tubo ni Blasang Elf, pero why nagid to makakapyot. Kasi siyempre kung una na tong lawas muno baburbudlay ng mga kapangyapot, amo to nga nagdiretso gid sa may idalom sa may semento ang yasining lawas ang ulo ya Bobotsam. Ti Sus Maria kagusip po. Tani kay kung hangover siya, why na lang sa tani anay saka tos babaw kay ti kung hangover ka Bombo Jomar, hindi mo pa na makontrol gid ang imo sini nga hulag mo do kasubong nga gyapon nga hubog ikaw. Amo gani ko basiga liro patublang pamatyag ya mo na nga ti nagpatumato gid ko siya nga magpangagaw gin kuha ya kuno tong obra sang isa mo ti amo to nga nahulog siya kagati doy naman ang sipit abi Bobotsam ang mayo lakiti na dala gila yon sa may pinakamalapit hospital agod nga ti hatagan sa nga nagakaigo karon niya nga pagbulong ining nasabit na biktima way man sa pamilya kay do pangayaw ni sa kuno amo nang information diri nga nabato naton halin to siya sini karon niya nga kakapdanan. Ang ila sila nga plano, mangwa patutan isang mga scrap tubla sa nasunugan. Adala sa may San Juan, porque abo nang natabo da, kay ipang unload na nila, ang ining nakarga na nila, kag gamangkuha naman dito sang pila ka mga scrap. Adala sa may area Bobotsam. All right. So ang iban sila karon ang latest pagid nga update sa sining sunog, siguro balikad mo lang Bobotsam. Balik-balikan ko ikaw Sri Madugay Bombo Jomar. Thank you again. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang flash report. Ti makaluluoy man to ang isa ka trabahante sang scrapan nga bangod sang hangover hingamo nga mag-ubra ti karon nadulaan sa balanse. Ang tupa niya lagpok gid talikod pangadaan. Tiyang pila siya sa nalikod nga bahin sa iya sini nga ulo. Sa ibabaw-babaw lang gawa sa iya sini nga tangkugo. May madamo sini nga dugo nga nagwa. Nadulaan sang pangalibutan. Pag alay-ay sa iya tino conscious pa man pero later on nadulaan sa pangalibutan. Siguro sa kadamo man sang dugo nga nagwa sa iya sini nga lawas Pero gindala na ini siya sa pinakalapit sini nga ospital. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Ipakita bala naton engineer basi kung makatigayon kita. Drone shot bala courtesy sang city government. Pakita ta lang kung ano kalapad
ang halit nga natuga sining sunog nga nagaluntad iya sa may Chinatown, sa may West Habog-Habog, kag naglabot sa San Juan na Mulo. Masobra 200 ka mga pamalay ang gintupok sang nasambit sini nga kalayo. As of this time, may yara sang 170 plus ang samahin karon iya sang barangay West Habog-Habog. Sa San Juan naman, 62, no? More than 62 sa aton sini nga mga kabumbo diri. As per information nagikan sa City Social Welfare Development Office, 172 West Habog-Habog, 62 sa San Juan Mulo. Tiyan mo sinakalapado. No? Nantawan nyo ba mga kabumbo? Ang halit sang sunog nga nagluntad sa duha sini iya ka magkaiping nga kabarangayan sa distrito sang Molo. Could you imagine ang pag-ibwal sang kalayo kagina sang kagahon? May na lang gani kay naamat-amatan kag way na maglatom sa pila pa ka mga kabalayan nga kung wala ini mahingagaw sa aton sini nga mga kabombo, sus anoyhan tuman siguro pagid ang damage nga natuga sining sunog. Now, luyag naton may baluan kung ano ang investigasyon diri karon sa Bureau of Fire Protection. But as of now, may mga lihok naman diri ang city government through the City Social Welfare and Development Office. Pinagi man siyempre sa mando ni Mayor Jerry Treñas sa paghatag iya sang ayuda kag pagpangita karon sang temporary shelter para sa mga biktima. Oh. Trabasik talaga panyaga paguro si Mayor. Anyways, balik-balikan tayo na siya karon, no? We'll pause for some important reminders. Pagbalik-balikan ta si Momo Jomar sa latest investigation sa Bureau of Fire Protection. No? Sa sining nagluntad iyang lapnagon nga sunog sa distrito sa Molo. Balikan nato dinhi matapos sa pila ka importante nga mga panumdumangon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. As of records nga nakalabot sa talatapan sang aton sining alkalde sa West Habog-Habog Molo, may yara sang 172 household. Ining household ginabugusan sang household heads 91. Ang ila sinikaron iya nga evacuation center diri ni sila temporaryo magatiner sa Baluarte Elementary School nga kung sa diin may yara sang 21 ka mga hulot nga ginreserve para sa mga evacuees. Mayara man sang 7 ka community kitchen nga ginaput up dito. Sa San Juan naman, 62 households. Ang ara sa mas release is 22 household heads. Ongoing pang validation niya. Ang evac center nila sa San Juan Elementary School. May 13 rooms nga reserved for evacuees kag may additional sa second floor nga reserved man nga mga hulot. May 4 ka community kitchen nga ginaput up. Ongoing man sa karon ang relief goods distribution. Lakip na diri ang mga jerry cans sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ginmanduan man sang alkaldeta ang City Health Office nga magpadala sa mga doktor kag nurses sa mga evacuation centers agod nga mapasiguro nga mayara sang sufficiente nga matinlo nga water supply ang mga biktima kay hindi na gusto sang alkalde nga madugangan pa ang kaso sang acute gastroenteritis sa mga evacuation center. Balikan nato ng linya ni Bombo Jomar Villadre, latest update sa numero sang mga biktima sang lapnagon nga sunog. Lakip na diri banwa ang investigasyon man sang aton sinika Bureau of Fire Protection kung ano ang gintunaan sang sunog. But according sa mga pumuluyo dito, ang nagdugang pag-idiya nga nagpadasig sa paglapta sang kalayo amo ang mabaskog nga pagdapya sang hangin. Hindi naman lipod sa ibalo sa aton sinimang kabombo nga manami ang dupoy-dupoy sang hangin kon hapon, gabi, tubtob magkagahon. Bisan kung kaysa gani nga nagabutlak pa si aring adlaw pero maghuyop ang hangin sa sining mga panyempo, mabrubugnaw. Amo man ining nagtuga or palala sa sitwasyon kung nga dasig nga maglapta ang kalayo sa nasambit sini nga sunog. Si Bombo Jomar nagapanumbalik direktamente karon sa distrito sa Molo. Jom, sa report please come in. Nag-adangat din sa masobrado 100 kung 200 ka mga panimalay ang ginutupok sang kalayo sa sining nagluntad nga sunog sa may West Habog-Habog kag San Juan sa may distrito sa Molo subunggid lamang nga aga. Akon patbato naton diri sa dita sang CSWDO 172 ka mga panimalay sa may West Habog-Habog 62 no ka mga panimalay naman ang ara sa may San Juan sa distrito sa Molo ang nagkalasunog. So ginabalidate pa diri akon pila ang totally burned kag partially burned ang panimalay sa sabit karon nga lugar. Based diri karon sa dita sang CSWDO sa pagpanguna ni Ma'am Mary Grace Santino ang City Social Welfare and Development Office for Operations Head.
ongoing pa no ang ilang sining validation kung balati pilagid ka individual, pila ka pamilya, pila ang senior citizen, pila ang kabataan nga tinapektuhan sa sining nga sunog. For the meantime, ang ining mga gin-evacuate ara sa may Baluarte Elementary School kag gym sang San Juan sa may distrito yan sang Molo. Initial nga mga food packs ang nahatag na sang CSWDO kangay sining mga food kag non-food items. No? Ang mga food items, amo ning mga bugas, dilatas, kape, kag noodles, abobocham, ngati madali lang lutoon, agod ngati makasapin-sapin sa sining nagadagook katsan, asang sining mga nasunugan. At the same time, ang barangay nag-provide man kina sang noodles kag tubig. Agod ngati kasapin-sapin, abi no sa chance sa sining mga nasunugan, nga nagpadulong sa tagsa evacuation center. Ang ining mga non-food item, kangay sining mga banig, habol, hygiene kit, no? May mga habon nga bag-o, habon, shampoo, kag mga balde, kag kabo. Ang ginapanghatag diri karon sa tagsa ka pamilya, ang na sunugan, bobocham, no? So tatap sila sa may eskwelahan. For the meantime, anay at ganiti pang-validate ini sila tanan kag masses sa katapo diri saron sa City Social Welfare and Development Office. Ang iban naga-offer man sa sining mga used clothes, no, mga pwede magamit abi no mga bayo kay kalabana dito agit man salbar nga bayo. Ang bayo lang nila halin kaaga hasta subong amo gyapon ang ilang sini nga ginasuksok kay ginpaalabi nila ilang sini nga kugalingon sa sining nagluntad nga sunog madamo man sa kagamitan ang nagkala upos ang kalayo bobocham ang ma-donate si Pidigis Lakadto sa may West Habog-Habog adra sa may no sa may Baluarte Elementary School adra lang lapit pakadto sa may San Juan mulo kun halin ka diabes may super hindi ka natuklab o tabi ito si Pak Panada mo sa may area sa elementary school sa Baluarte. Same mandra sa may San Juan, hindi ka nakalabo sa gym sa barangay hall, makakita ka na sa ilang sining nga gym, adra sa may Bangga, Sunto, Pasulod, siguro daw mga 300 meters lang yung sunod doon halin sa may highway pakadto sa ilang sining nga gym. Mas mayo gid kung maka-offer sila sa mga bayo nga pwede magamit sa sining mga sunugan kay do sa halos kalabanan amo ni karon ang ilang sining problema ilabi gid sa may Baluarte Elementary School Bumbucham. Ang tubig gilim noon ginpanghatagan sila sang bag-o ni blang water jug nga pwede nila masudlan sa tubig anytime kagati makapagusto sila nga hindi bilang mambal nga common ang tubig para at least nga mabulong man ang ilang sining kauhaw at may tubig man supply ang eskwelahan para sa paano basta ang iban panghinaw kag makaplastar man no sa ilang sining karon nga pwesto Bumbucham. Ang iban dala nila ang mga mamag-an na nga gamit ka ngay sining mga estudyante to kinanti may notebook to kag do wifi lang to nga nadalaya kasi sa sunog na kag do naga sala-sala nati away na sila nakapabinsar kag tis kati away sang may nabilin to ko na trap sa sining nga nagluntad ya nga sunog. Ipabati tabla di karon si Ma'am Mary Grace Centino sa Mitaribyo diri sang Bombo Radio. Mga pamalay nga apektado naton initial gyapon ni sir ha kay ongoing validation naton. Kung pila ka pamilya. Okay. So as of now 172 houses affected sa West Habog-Habog. Okay. And then 62 houses ang sa San Juan, sir. Pilang totally, pilang partially? Wala pa kita sir naka-quantify kung pilang partial, pila ang total. So gailang kami time
So mga panimalay pa lang ni, ang pamilya, abi mga apektado may initial na kita. Masunod pa sir kay sa validation na namon. As of now ga validate ang team namon. Both San Juan kag diri sa Baluarte Elementary School. Pero ang kalabanan ni mga light materials, mga pamalay. Yes, kung makita mo to sa nasunugan nga sa area sang fire, halos gid light materials made ang houses nila. Okay, so nakahatag na kamo initial nga bulig abi mo. Yes, ang city no, ang city government pagi sa CSWD naton nakatag naman sang ka-deliver diri food and non-food. Okay. Food. Okay, ang food naton naka-deliver kita rice diri mga dilatas. And then ang non-food na to may mga gimpadulog kita di habon, nakita mo man to na may habon, may mga detergent na katapos ang cancer ang mga hiligdaan nila. Banig. Oo, we are requesting man also sa regional office nga maghatag man. So sa mga luyag abi mag-volunteer maghatag open Monday. Yes, oo, ginahangyo gid nato no nga kung sino may bulawanon nga tagipusoon maghatag sang bulig diri lang sa evacuation center idiretso sa Baluarte Elementary School kag sa San Juan Elementary School. Ano ang nagapanguna gid nga kinanglanon nila diri mo in case nga may mahatag bulig? Siyempre ang pagkaon, actually ang sa pagkaon nag-put up na kita sa committee kitchen naton. Oo. Nakahatag naman ang sa barangay, nakaluto naman sa mga hot meals. Kag nakakaon naman di ang mga kabataan kag mga katawhan naton. So kung may ma-donate, anong gina-prepare naton lang abi nga ihatag nila anay? Ang mga personal nga nga kinanglanon. And then ang utensils, syempre ginuna nila mga pamilya nila, bata nila. Why na sila may naligtas nga mga kaldero, mga pinggan nila, kutsara. Piski habon siguro bayo lang nila gingamit nga nasulob amo nang ila naligtas kag may mga senior, may mga kabataan. Ang mga seniors amo ginaginuna nila according nga sa interview namon kagina. Bahala na ang mga gamit, importante bata nila ang mga katigulangan nila. Pila ka pamilya diri karon sa may Baluarte may initial na? Kagina as of sa amon nga sulat no, may ara kita 99 nga ari diri pero tikahina pa to sir. So amo na yan ba ko gani nga ongoing ang aton nga nga validation. Si Ma'am Mary Grace Centino. Bumbutsam mo na sige man gyapon ang siya na inabutan ang Bombo Jomar bagong heads ng City Social Welfare Development Office. Si SWDO for Operations. Si Ma'am For Operations. Teresa. Ginanganangan taman sa area, Bumbutsam. Si Dai Centino si Ma'am Mary Grace Centino. Ha? Kung ko kilalahay ka mo. Ihutiki lang da siya? Tigala ko kay layo pa lang ko doon nagapamaypay na si Ma'am. Babutsam. Pero dati sa mo na, masubo-subo man nga bahin sa sining natabo dira sa bay San Juan kag west habog-habog mulo ang iban to gani kinagambal nga ti mayola nang nasalbaran og lingon kun ipanggid nga mapilasan sila kung matrap to sa sunog lamang ati mabalik ang ila sining nga kagamitan kay iban kay naga attempt gyapon nga magbalik sa sulod pero panawagan na to nga hindi na mag-attempt nga magkuha sang gamit dito ya. Okay lang kung magbulig da akwat abis ang balde magabayanihan system pwede sila nang makabulig pero ang pag-attempt lang pagsulod sa balay so ginadumilian na sang sining nga nagaibwal ang kalayo kay tiway ta mabalaan kung basi paggawa mo to kag dumagdag tong mga mga kisamito kag matrap sa sulod no manang ginakabalakan man asang katapos ang Bureau of Fire Protection. Kag with that nakapagyangot man kita diri karon sa investigador no sa Bureau of Fire Protection. Actually ara sila subong sa may area nagakandak sa sining investigation tisuno kay SFO1 Jake Ronald Solis amo ning arson investigator babutsamti sa ilang sining nga dita nag-base man lang sila sa SWDO pa no sa sining nga mga nagkalasunugan
ang mga panimalay kay ang ila sini nga focus karon ang ining pagpatikayon sang investigation. Based diri sa inisyal nga data luntad ang sunog kung nakabaton ini sila sa nga tawag 4:37 AM kag declare nga under control alas 6:16 ang aga na. So masobrang duwagwa oras no nga pagibato sa nga Bureau of Fire asang sining sunog karon niya nga nagluntad sa may area o kung kulang-kulang 2 oras. Sunod sa yati na tumod naman nila ang lugar kung sa di naghalin ang ining sunog dito sa Bayo area. Based sa initial nga ti certain Robert, amo pa lang ning nakuha niyang pangalan. Kung sa din ginkordon na nila ning area, agad nga ti makakandak sila sa investigation kay hindi maguba ang pag-investigate sang taga Bureau of Fire Mabutsam kay ngiban to ginapang scrap na tong mga atop. Ati ang ginimo din gibutangan sa yellow tape palibot agad nga ti ma-maintain dara ang tunod sang balay kag makakandak sa further investigation ang taga Bureau of Fire. Hindi pa man matumod kung ano gid ang ginhalinan sang sining sunog kag kundiin dapit nga porsyon sang balay naghalin ang sunog Mabutsam no ang ongoing man ang listening nga pag-assess kung bala pila ang estimated damage sa sining duha karon ka barangay nga nadalahig sa sining sunog at sa may nasabit karon nga area. Gin-confirm yung mga tiway man sa mga casualty sabi kung na-trap no, sa sining nagluntad ang sunog sa may nasambit nga area. Ang isa na din sa ila sining nga concern kay nakarabot man sa ila ang ining reklamo sa mga pumuluyo blang ati madugay kuno magresponde ang Bureau of Fire tapos naumbusan sa nga tubig ang fire truck nga nagresponde. Tigin explicar man diri sa aton nga una bes nga pagresponde nila dito sa area Mabutsam hindi gid man sila makapenetrate dali-dali bangod sa kakitid asa nga dalan ang ila sini nga naagyan. Suno sa natungdan, ang unang fire truck na nakaabot sa area, hindi na to pwede maunahan kay isa lang gito makaigo sa dalan. So iban nga masunod, masugpo na lang sa likod sang naunato nga fire truck. Ako ng taon naton, again raised na ni sa may alert level 4, it means nga tanan nga fire station ma-responde sa may area. Porque ang nagatabo dire nga iban ginsupunan na lang sang tubo ang ako na sang hose ang ila sining fire truck kag ladlad pa kadto dito sa sulod no sa area kung sa denti ginalamon dito ya sang kalayo ti suno sa natungdan Mabutsam delay no sa time ang ining natabo bangod nga ti syempre kun layo imo sa nga fire truck ladado no padang hose dalo no pato sa lugar kun dito may sunog so isa na blasa nakita man nila karon nga problema man ang nagakatabo diri karon sa tion nga may sunog no kag sa pag refill man sang tubig no kay ang kay nating ibanto nga fire truck mga volunteer nato ganin na budlayan man ang taga-ikag to although nga tidasig ba responde sang ila sa ding tanker ning truck pero ang sulod doon ang lugar amo na nga madugay kag ang iban to kita ta imbes nga ang balde nga ginahakwat lang nga ibasya to sa balay didto na nila ginabobo sa may fire truck. So the balay serving at sila na lang ning naga-refill sa fire truck Mabutsam karati agud ang tubig may pressure malambot ko ditong may ginalamon pa sang kalayo amo na blang sistema da ti ang panawagan man ngati kutani si ban pagin nga barangay mahawanan Manila isling dalan para in case kung may sunog Mabutsam hindi na mabudlayan ang taga Bureau of Fire kag ti madamo na nga mga pamalay ang maano patani hindi pa to alaptang kalayo bla. Ang isa pag sa man sa concern nila ako nang isa sige na lang taw nga madasig nga naglapta ang kalayo bangod gati sa panahon kay na at makakusog no ang hangin kaya mo na nga ti madasig mangaglapla bangod nga ang kalabanan nga pamalay human sa light materials amo na nga ti hindi madali-dali mapatay kag madasig ang paglapta sang sining kalayo.
Ipabati tabla si Senior Fire Officer 1, Jake Ronald Solis sa may tribute sa Bobo Radio. Nakaabot sa level, sa 4th level. Di nalin ang sunog, sir, din nga barangay gate. Dali nag-start siya sa west sa Bugabog, tapos nag-lapsa ni siya sa parte sang San Juan. Tungod sa ito ka tulupan na sila mo? Oo. Okay, so natumod kay sino balay halin? May nakuha naman kami na initial mo lang ni todo alleged lang ni kuan si Robert lang, alleged si Robert nga balay na yari. Oo. Ang balay ni like may dapo ba ni siya daw gamay lang ni area ni kay daw tapik-tapik lang yung mga balay dito sa sulod. Posible nga ginhalin kakalayo, sir. Pero ginaganda pa kami sa Botong Toro kag ongoing investigation yun. Ginagalit. Wala pa na binatapos. Anong ginhalinan, sir? Wala pa, sir. Under investigation kay na-cordon man naman tong area. Pati possible nga ma-follow up pa kami investigation. Nag-una kami sir sa mapping sang area. Wala sang total damage ang kalaparon ng tunog. Dito kami nag-focus sa din. So dali kita sir no sa area, pila ka balay tanan ang natupo kalayo, sir. Pero padayon pa na siya po nga pati magsaka. Depende sa validation. Wala pa man na binatapos. Oo. Kalabanan totally burned or partially? Kalabanan yun, sir. Kay gamay lang yun partially siguro. Pero halos na ubos yun. Okay. Estimated damage, sir? Hindi pa to, sir. Kay ongoing estimated ang cause of fire for under investigation. Hindi pa siya available as of now. Pari pa kami subong sa fire scene. Oo. So ang ginkordon nyo na, sir, mo ng lugar ng sunugan? Okay. Ang ini casualty, sir, casualty or injured? Gating-gating daw wala man may na casualty or na injured. Tayo may report. Daw alas na papalagi mo na yun. Tayo may report, sir, nga may doon nagkakutanay pa kung itong nasunog? Wala, may katendo, sir. Daw wala to. Sir, sa'yo to, sir. Sa moto, ang pahayag sang investigador sang Bureau of Fire Protection Bobocham. So, bisan mismo si Sir, hindi pa makakonclude sa Sinimation ti nakita man naton ang sitwasyon bala Bombo Jomar. Liwat bala Bombo, may liyog kusang ang drone, drone view, no? Orang kuha sang drone, courtesy sang city government. Sa katuman sinikalapad iya Bombo Jomar nga halit sang sunog. Kita nyo lang doon nag-gray, abo na lang nabilin. Amo ni kadako ang sunog sa aton Sinimacabombo. Tiyan makon mo, duwa ka barangay. West Habog-Habog, mulo kang naglabot, naglatom sa barangay San Juan Mulo. As of now, masobra 230 ang nagkalasunugan kag ining 230, masobra 230 mga ano ini sila, tawagan ining gintupokid sang kalayo, totally burned. Pero ang initial investigation, certain ano ganitong pangalan mo, Jomar? Robert, dira ko nung naghalin ang sunog. Pero sa karon, as of press time, hindi pa maka-plus target sang detailed information ang Bureau of Fire Protection kay padayon pa sila nga nagapatigayon man sang investigasyon. Roger that, Bobocham. Ang iban kay na nga mga senaryo, ang iban to nga mga pumuluyo do nagaugtas man. Kay lain ko nung ginatudlo sa ila, lain man ginakadtuan sa taga Bureau of Fire. Tigin explicar taman ganay sa ila nga ti igiyahan lang no ang taga Bureau of Fire kiti kisa gibandaan kun baguhanon balati mga Bureau of Fire naton. Dapat may mga mag-guide na sila nga mga pumuluyo mandap lang ati tabi agi para ti dasi kato makasulod sa may area. Pero ang nagakatabo ang iban nga contract dito nagaplastar sa may kalubihan. Do dapat malapit lang na-start ang sunog ang iba dito sa may area na sang Sunto, malapit na to sa may Suntri. Ti samtang ginalamon sang kalayo ti ang iban nga contract ginabasa na nato mga tupad balay. Agod nga ti hindi na maglaptabla ang kalayo
Kay tikon dito sila ma-focus sa balay nga ginatupok na sang kalayo, so maubos ang ilang sini nga tubig. So may tendency pag dati malapta pag ito sa piyak. So ang ginahimo na lang, ginabasa na lang to ang mga balay nga way pamasunog, as long as may tubig dira nga support, agod nga hindi na maglaptaya ang tubig karon, Bubutsam. All right. Kamo na ang latest direct karon sa may area sa distrito sang Molo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Tuman kasubo karon para sa aton siniya nga mga kabombo dira sa may barangay West Habog-Habog Molo kag Subongman sa barangay San Juan sa distrito sang Molo. Imbukada pa lang nga bulan sang tuig 2023, Year of the Water Rabbit. Apang trahedya na ang nagsugalaw sa aton sini nga mga kabombo nga biktima karon sang sunog. Mabudlay ini para sa mga biktima, sa mga breadwinner, hilabi pagid sa mga kabataan. Nagkalain-lain sini iyang stress. At the same time, mabugat nga malatyagon ang sarang nga matuga kung ikaw isa ka biktima sa pagkasunog. Hilabi pa kung ang bug-os sininimo iya nga balay nga sa malawig nga tion imo ginpundar pinaagi sa pagtrabaho. Kalabanan sa aton siniya nga mga kabombo, grabe ang pagtinguha nga makaangkon sang kaugalingon sini nga balay, makapundar sang kaugalingon sini nga balay, makabakal sang appliances para sa comfort kag convenience man sa ila siniya nga pagpangabuhi. Ti karon sa isa lamang iya kahitabo. In a matter of minutes, seconds, ang years of hard work nga imo siniiyagin paningwaan nga makatukod ikaw sang kaugalingon sini nga balay to provide shelter para sa imo sini nga pamilya, ang gulpihada lamang iya nga madula. Tihamakon nimo makatuga ini sang shock, kaakig, depresyon, kag ang pagkadula sang paglaom, kasunod pa man iya sang pagkadula man sang imo sini nga puluyan. Sa nasiling tana ang balay, lugar nga kung sa diin secured kita, komportable kita, kag safety kita. Pero kung ikaw ang masunugan, mayara sang significant nga paggalain sang imo iyang normal nga pagpangabuhi. Tiamo ni subong ang ginabatsyag sang biktima sang sunog dira iya sa may distrito sang Molo. Amo na balang mga halambalon nga mas maayo pa Bumbutsam sang sakawatan ka, sang ikaw ang masunugan. Kay kung makawatan ka kuno, ang mataban lang, ang madula sa imo, ang sarang lang man nga madala, makuha sang mga kawatan. Pero kung masunugan ka, kapin pagid kung totally burned ang imo sini nga balay,
ti ang tinuig sininimo iya nga pinangabudlayan kung sa Tagalog pa sa isang iglap lang mawawala. Ti ginakabig karon ini iya nga krisis sa kabuhi sang isa ka tawo nga mangin biktima sang sunog, nagapalibog kon paano sini makaumpisa liwat, paano makabangon sa ila sini nga pangabuhi, diin sila matulog. Of course, may evacuation center, but hindi man ikaw iya sa malawig nga tion, makatinir lamang sa evacuation center. Kay ti may klase nga daan subong. Nagbalik pa kita iya sa face-to-face sa classes. So mabudlay para sa mga biktima. Ti ginakulang sila sang mga kitchen utensils. Development Office sa pag-provide sang mga kasubong sinang assistance, relief kag psychological assistance sa aton sini nga mga kabumbo. Sa mga kabataan or sa mga adolescents, may mga nagkalain-lain man siniyang effect kung sila abi ang mangin biktima sang sunog or nasunugan sila sang balay. Sandig sa pagtuon sa aton sini mga kabombo, ang mga epekto sini sa kabataan, sa mga adolescents, mga teens, mag-experience ini sila sang ginatawag nga anxiety. Magluwas sa anxiety, ini sila ang posibleng hupaon, kag maka-experience sila sang sleeping disorder or sleep disorder. Ang ability kuno sang bata para iya nga maumpawan sa epekto abi psychologically and mentally sang sunog, dako kuno sining impluwensya diri sang ila iya nga mga ginikanan. Kay ti kun bata ka, syempre ang imo sini nga ginatingala, ginatangla, ang imo sini iya nga idolo, amo iya ang imo sini nga parents, si nanay mo, si tatay mo, or iban sini nimo iya nga relative, tito, tita, uncle, auntie, so on and so forth. Ti importante kuno banwa nga makita iya sa mga kabataan nga nagapaningwa ikaw nga makabangon liwat. Magaserbi ikaw bilang a positive role model. Para sa imo sini mga kabataan. Para nga hindi sini magdalom ang epekto nga dulot sang trahedya nga na iya sininexperyensyahan sa lamharon sininiya iyang edad. Tiamo sina sa aton sini makabumbo. Isa pagid gani iya sa mga suggestion sa mga psychologist nga hindi ninyo sini ipakita abi sa inyo sini makbataan nga do hopeless kamo, nga do kasubong mangakig or ipakita nga dira na gid lamang kutob ang inyo sini nga sitwasyon. Ti kita nga daan nga mga Pinoy, nabantugan kita sa bilog sini iya nga kalibutan bilang mga resilient nga sahi isang tawo. Kag sa tuntuod lang kaginasang nagaluntad ang sunog. Kalabanan sini nagabulig dito.
nagabayanihan na activity to sa pagpasapasa tubig. Oh. Kita nga mga Ilonggo, may ara kita nga daan sa nga do mannerism naton nga nagambal bla nga. Sadya-sadya gini karon kun di pa ya kabot ang bumbiro mo. Uduway na tubig to sa ginasaguban tao, sadya-sadya gini karon malapta gini sunog mo. Wayas ang pagpangasubo sa mga Ilonggo, sadya ya pirmi. Ti karon ara na sinabi sa evacuation center. Mamba naman to isa. Baw gaginutok ta ba? Sadya-sadya way kita ni karon tulugan. Oh. Sadya lang niya gyapon. Ti ano na ni uraso? Way pa ko kapaligo oh. Kay sunog tanan ko nga bayo, sadya gini karon manimaho gikos ni. Wayas ang kasubo daan sa Ilonggo. Lunsay lang yak sadyahan. Oh? Inang masami sa mag-utod bala. Pagpuli sang magulang. Antes naglakat ang magulang kay naghampang. Hambal sang nanay, Noy, tigang kada kay pag-abot ko, dapat taluto na ang tinigang. Ti karon to dungol man ang magulang. Paglakat sang nanay, ginambalan niyo to manghod ya, day, ikaw lang nanay, tigang day kay basket ko to, anes basket bula, no? Oh. Blo mo may pangayaw to. Ya, di pa ni karon og bakal soft drinks. Ti tapos nagbalik ang magulang pag sapuya, way pa ya ka tigang si Inday. Ambalan yang iya sini nga manghod. Way ka nagtigang day, mag-abot kanis nanay karon sa janay ginta di. Way gani iyam ni Noy Dante sa aton sino makabog. Waay iya sang kasubo sa mga Ilonggo. Oh? Kag nagapilar man kita sa aton sining opisyales sang gobyerno nga mabuligan man ining biktima sang sunog. Kay kung lang taon mo ang area, balik palaliw ko bumbomel ang duway kaya sa may makita nga partially damaged. Bisan mismo ang taga Bureau of Fire Protection nagamba nga totally damaged ang kalabanan siniya nga pamalay. 33 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kaga impormasyon. Makaparalindog balahibo ining natabo dito sa may area sang Butuan nga bangod sa pagpangimon sus point blank close range pinaniro may nagpinaniro sa sulod sa salakyan kag sagwa sa nga salakyan. Hibalo naton ang latest development sinadri karon kay ang initial information is that pagpangimon grumo ang gintunaan sining pagkomiter sang krimen. Ang mga perpetrator waay man niya sang may ginasulob sining kalo or bonnet para nga ihinago ang ila sini iyang identity sa aton sini magkabumbo. Ibalik-balikan naton ini magapag-igangot kita sa aton sini sister station ng Bombo Radio Butuan kaga later on i-share ko man rin sa inyo ang minutes sang pag-approve sang resolution para iya sa modified signal jamming. Hindi man gali tanan iyang konsihal no? Ang daw kasubong sang suba sunod sa Agos bla. Pero daw mo mangyapon ang common denominator. Pero may mga nagpangusisa man kang may nagkainsindi. Pero tinga na tigayon gyapon na kag do kasubong gin blind kita. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panunong. Mga oras. Mabadsaga na ang Valentine's Day sa palibot. Ining tuigan nga kiwatan ang ginabugusan sa mga regalo, bulak, dinner reservations kag mga tsokolate. Apang may mga pamaagiman nga mapabatsag ang paghigugma luwas sa material nga mga bagay. Una, maghandura upod sa imo kahagugma.
Ang paghanduraw sa nakaligad upod sa kahagugma ang makapabakod sa ginatawag nga positive reminiscence. Halimbawa, balikan ninyo ang tion nga kamo nagtambong sa isa ka party, nagupod sa isa ka pilgrimage sa isa ka lugar o kung sarang man makapamati sa inyo paborito nga musika sang una. Sunod sa research, ang paghanduraw sa nakaligad ang ginalakipan sang kalipay. Kadalagan kapag kakontento ang may positibo nga resulta kag makapataas ang moral sang tagsa-tagsa. Ikaduha, palagawa ang imo imahinasyon. Tuguti ang imo paminsaron agod dalon ang imo kaugalingon sa tion o kung lugar nga naluyagan ninyo kadtuan diin makahatag sa inyo sang kalinong kagatawhay. Pagi sini, makayuhom kamo sa inyo ginbalikan nga tion nga masadya kag matahom nga handurawan bilang magkarelasyon. Ikatatlo, bug-usa ang kaugalingon sa imo ginaobra. Kung nakatuto ka sa imo ginahimo nga hindi mo na mabatyagan ang pagligad sang tion, yara ka sa estado nga ginatawag flow nga naangot naman sa kalipay. Sini nga Valentine's Day, dugangi ang mga hilikoton nga makahatag sa imo sang flow experience, kangay sa paghimo sang pagkaon, paghampang o kung pag-enjoy sang hobby upod ang imo nga partner. Ikaapat, pabakura ang inyo relasyon. Kung sa diin ka man nag-star, dako man ang imo sweldo, may mataas ka man nga posisyon kag may maayo nga ikayong lawas, ang nagaapekto sa imo level sang kalipay. Apang mas makadugang pagid sini ang imo personal nga relasyon, ang paghatag sang oras sa imo partner kag kabataan, ang sigurado nga makadugang sang imo kalipay. Ang Valentine's Day ang husto nga tion nga makahatag ka sang oras agod mapatubo, mapasanyog kag ma-enjoy ang relasyon sa isa kag isa. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini ang blood circulation nga naga-maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health. Murachi Iloilo, Philippine Standard Time. 39 minutos na nakaligad sa takna sining Launa, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang pagpangimon sa karon hindi basta-basta. Sarang ini nga makautang sang kabuhi. Duwa na karon ka mga insidente sang pagpangimon ang makabig naton natapos sa madugo sini iyang katapusan. Nagwa ining video footage
courtesy of Bombo Radio Butuan aton sa nga sister station nga kung sa diin may duha ka mga lalaki nga naggaluthang sa duha ka mga biktima, isa ara pa sa sulod sang salakyan, ang isa nagwa. No? Babayi ini. Ti ining mga suspitsado sa aton sining mga kabombo ang wala gani nagasuksok sang bonnet or even jacket or bisan kalo na lang or helmet kag sarang iyang kitaon ang ila sining itsura. Ti sandig sa pagpangusisa sang kapulisan, nabuhat ini bangod sa pagpangimon. No. Isa lang ang suspect. Kagin finishing niya pagani. Ang sa front seat nga nagasakay, do pawala lang tuya kang naglakat. Pero ang target gid sining gunman amo ang driver kag ang babayi. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Tibalo naton kung ano ang plastada sining pagpangimon. Kung madumduman naman iya sa kaso sang anay Presidential Security Group Commander nga si Brigadier General Jesus Durante, sandig sa pagpangusisa, investigasyon, the real quality investigation. Kung quality investigation naton sinipag-istoryan, sang Police Regional Office 11, kung nga natumod nila nga si Brigadier General Jesus Durante ang mastermind sa pagpatay sa kay Evonet Plaza. Isa ka model kag isa ka beauty queen or negosyante. Nga nahibaluan karon nga ti ini sila ang mayara sang intimate relationship. Na kung sa diin sandig man gani sa una-una nagwa ining source or ining pictures ni Evonet Plaza nga nagapakita sang samad sa iya sini iya nga nawong. Kag ang caption sina diri nalipat ko sa kailan yan? No? Ang caption sina diri, Jess Durante did this to me. Tima kung mo may banog ang iya guya, si ang inner lip ya, babaw dalom. Tinapungol guro ni Banwa. Sa iban nga picture, makita ninyong sweet ang duha. No? Balik-balik kita na mong bomel gamay. Araw, sa damo lang nga picture no? May ara sa yate, ang iban sa kundi ini, no? May ara pa gani nga ang uniform ni General Durante, suksok pa ni Ivoneto. May ara man sila sa yate, nga duwa, nagahlukanay. Pero ang ending sini, next picture mo, Momel. Amo na sila, oh. Ang ending sini Bomel, amo na sila. Oh. Point blank man, lapitanay man, linuthang, kag ining mga nagluthang, ining riding in tandem, mga katapo man sa Philippine Army nga under sa kay General Durante. Sa aton sini mga kabombo. Tingin na tudlo nga rason diri ang pagpangimon. Oh, si Ivonet nahibaluan ko no nga pila to 3 or 4 months pregnant.
kagang ginatudlo iyang amay sang iya sini nga ginadala amo si General Durante sandig sa report sang Police Regional Office 11. Oh. Grabe no? Grabe ang mga hitabo subong sa aton sini mga kabumbulo, hindi basta-basta. Oh. Basikon break time gro nila mo. Anyway, ang anon talang linya sa aton sini nga sister station, ang Bombo Radio Butuan. I-check tayo si Bombo Angel, may kantanan sa payag man ni Councilor Plaridel Nava nga nakapoy na siya kuno sa iya sining advokasya. Batok iya sa illegal drugs. Anong bot silingon ni Kagawad Pla nga nakapoy na siya sa advokasya batok sa illegal drugs man? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Kag nakahibalo bala ikaw nga wala sang resolution of no objection nga ginhatag ang City Council para iya nga magpatigayon sang bulang sa Iloilo City Coliseum, Harok Coliseum, para iya nga magpatigayon sining Candelaria Derby. Standby anay Bombo Angel, no? Ngaman, sa ginpatigayon sining special session banwa, wala gin hatagan sang resolution of no objection sang Iloilo City Council ining ginahingyo karon sang Iloilo Sportsmen Incorporated nga magpatigayon sang annual event ining 7-Cac International Derby in connection sa kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ginbasura sini nila ang hingyo ni Mr. Luis Chito Tinsay, ang presidente kag general manager sa ISI, nga makapabulang umpisa Enero 31 tubtob Pebrero 2 tuig 2023, of which ang Pebrero 2 amo ang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sunod sa nangin balasihan dire banwa ni Kagawad Plaridel Nava, sila nga hindi pwede nga makapatigayon sang bulang sandig sa PD 449 samtang nagapadayon ang voters registration. Lakip na sinadiri kung holidays, kangay sang Independence Day sa Hunyo 12, Semana Santa kag Fiesta Minatay. Tinagapamangkot nga ano kada, sige mong butsamaw, sing ni Kagawad Plaridel Nava, sige tikayway naman kita sang time pa nga mag-review sini. Rason nga ginduso ni Nava ang gilayon nga pagbasura sang ginahinyo sang ISI, kayway na sang tsimpo, tiyang balik Kagawad Romel Duron sinya. Pwede mga pangayo reconsideration kay pambalon ko patani si Mr. Luis Chito Tinsay di. Wala nagidiya sa aton sini nga mga kabombo, no? Hibaloon naton ini kung may mga motion for reconsideration pa nga iga-file liwat ang ISI or ining Iloilo Sportsmen Incorporated, agod nga matagan sila iya sang RONO kag authority gikan sa konseho. Kay si Mayor Jerry Treñas alone hindi makahatag kuno sang permit. Sandig kay Kagawad Romel Duron sa aton sini mga kabombo. Now, ining palabuton nga international 7-Cac Derby sa aton sini mga kabombo, ikas 35 anyos na kung tani ni nga sige-sige ang pagbinulangay. Di subong lang subong lang ang do kasubong nga hindi madayon. Sa aton sini nga mga kabombo, di sa international derby, damo na kita sinadri bisita nagapadulong. Maghambal ka nga international kay man ang game foul industry, hindi lamang iadres Pilipinas.
No? Nakalabot na niya sa States, sa Hawaii, sa iban pangid sining lugar, kag madamo sa mga American breeder, no? Nga nagapadulong diri sa syudad sa Iloilo just to compete sa sining most prestigious event. Sa terminolohiya iya sang cockfighting sa aton sa Makabumbo. Ti damo man tani revenue Kag ano na lang bala ang mangin reaksyon karon iya sang mga breeders, mga game fowl enthusiasts, mga cockfighters nga ang minimum days ang conditioning nga daan sang manok is 21 days mo. Tiko na mo ni nga mga big event. Siyempre, malawig ang preparasyon. May mga preconditioning, conditioning stage, so on and so forth. Ti ginagastuhan na, bakal feeds, bakal vitamins, sweldo sa handler, sa mga assistant handler. Ti ang fight, kung tani, masugod na pizza 31, ti pizza 27. Amo ni ang sitwasyon, pila na lang? 3 days or 4 days before the fight? Tino, masakit-sakit man ini karon sa bahin iya sa mga sa bahin sa game fowl industry, sa mga game fowl enthusiasts, ganaan nga ti, bago lang yan nakabalik man ang pag hindi man gin sila makabig nato normalize, pero ti gin panugutan ng face-to-face man iya nga bulang. Nakabalik na mga vendors, may trabaho na kag may income ang mga handlers, ang mga kompanya sining nagahimo, nagaproduce ang feeds para iya sa game fowl. Kag most anticipated ining 7-Cock International Derby. And suddenly, daw mapurnada. Sa aton sino Makabumbo. Basi may mga inistoryahan. Nay paman unang kilala ko pabla. Basi may mga istoryahan. Nay pamanoy Check tabi si Bombo Angel Tan, si Kagawad Plaridal Nava na kapoy ng kunusan bukasiya niya batok sa illegal nga droga. Jel, sa report please come in. Nakabatsag na sang kakapoy kag pagkadismaya si Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa pagpakigbato niya subong si nagakatabo nga ti pagpakig-away sa syudad sang Iloilo batok sa illegal nga droga. Sa interview sa Bombo Radio kay Nava, iyaging pahayag nga sa anong niya katuig nga ti kampanya batok sa illegal nga droga, madamo na ini siya ginpapreso kaga mismo iya nga kaugalingon nga kabuhi ginbutang niya sa alang-alang. Suno kay Nava as sa subong nagahulat na ini siya sang direksyon sang gobyerno batok sa illegal nga droga. Kagado nagagwa nga hindi seryoso ang gobyerno nga atubangon kag padayunon ang pagpakig-away diri. Pinasuportahan man sang konsehal ang lihok sang city government, ilabi na ang request ni Mayor Jerry Treñas sa bag-o nga Iloilo City Police Office Head. Sa subong nga tion asuno kay Nava kinahanglan nga ti maghulag ang syudad ang pagkadakop sa 32 ka mga persona sa nagligal gid lamang nga bypass operation Mombochab ang nagapamatuod nga ti nagabalik duman amat-amat ang buluhaton nila diri sa may syudad sang Iloilo. Nagakadapat sa konsehal nga hindi lang sa umpisa maayo ang dalagan sang kampanya kundi dapat ma-maintain ini. Sa bahin naman sang pag-relieve sang mga kapulisan sa Mandurriao Philippine National Police sa may Mandurriao District, suportado ini isang konsehal kay suno sa iya dapat gidman may rotation ang mga kapulisan regularly agud hindi magsalig ang mga pumuluyo nga ti sa palibot nila may kilala sila nga police sa area kag makampante sila nga hindi na pagsawayon. And actually, Bumuchab, gina-consider man ni Kagawad o ni Councilor Nava ang pag-prepare sang privilege speech sa City Council may kaangtanan sa sining pagpakig-away batok sa illegal nga droga. Yari atong pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Well, no,
frustrating balang until now despite sang anong katuig ni Presidente Duterte. Ragyapon, no? Hindi madula ang duga. Hindi lang doon sa syudad, kundi sa bugos ng Pilipinas. Bako do kakapoy naging isang aton advokasya. Kasi pila man lang kabilog ang nagagwa, nagakondinar sa illegal drugs. Kaya ako, I have spent my life sa pag-away kontra illegal drugs. No? We testified in the Senate twice. We divulged sa narcopolitics, sa mga involved sa droga, mga listahan kitang ipang sumiter. I put my life at stake, pero yet, aragyapon, no? Do masurrender na tabla sa among kausa, kay do wala bang seriousness ang gobyerno. Ang ginasaligan ng perme, ang mga gagmay, ibisan ano mo nakadakop sa mga pusher, mga petty, malangan nga mga pusher, kung hindi mo makuha, gid ang puno, sige man yung gyapon, iti kung dakpon mong pusher, balita bala na sila mga tao gyapon. So dapat ang targeton gid ang source, no, ang dagko ng mga ngalan sa illegal drug trade, mga narco-politician, mga militar, police involved sa drug trade, no. Amo ginatani ang unahon sang galing iti way takabati sang pronouncement ng presidente kung anong direksyon sa ning away nga droga, Boboingel. That's why nga do I really feel tired and frustrated at the same time sa sining kausa. Councilor, so far may bag-o nga Mayor Jerry Trillanes regarding sa pag-change man sa bag-o nga hepe o head sa may Iloilo City Police Office. Ano sini ang mahambal ni mo, Councilor? I fully support all the endeavors and action of the city government, particularly by Mayor Trillanes. No, ilan na nagid maghulag gid man kita sa syudad. Na matamat ato naton before na matamat na naton dula di mga major drug personalities. Wala na si Dragon, wala na si Buang, na priso si Bonjing. We thought all the while but sa pagdula sini sa mga major drug personalities magaganagan ng droga. With this arrest at 32, that means to show that ari pagyapon ng mga bagong personalidad or mga dating personalidad nagbalik naman. So, Senior Trillanes, I support him sa iyang drive, sa iyang programa. Basta we make this serious, no? Kag persistent, hindi lang once in a while. This should be a continuing action on the part of our law enforcement agencies sa syudad sa Iloilo. How about naman, Councilor, ano ang reaksyon nimo knowing that leave ang tanan nga mga personnel sa nga Mandurriao Police Station halin sa may hepe paadto sa kabahin sang bilog nga sistema sa may Mandurriao, Councilor? Ako pabor ko sa ina nga liyok because ang familiarity is a problem sa any institution, particularly sa law enforcement agency. Kaya kung gadugay ang pulis or militar sa isa ka area, nagadevelop ina sang friendship kag harmony, no? Sa like sa mga drug pusher or drug personalities. Pero kung wala sila permanency, i-rotate mo sila, hindi sila ka-establish sang rapport, no? So may ara igidya ang pulis, may ara sang iyang personality hindi mo ma-approach. So kung madugay dira ang pulis, nila familiarity, bridge contempt. So eventually, kung dugay na ng pulis sa iyang area, eventually ang mga criminals, ang mga ara sa illegal drugs, mangita na sila connection until such time na before we know it, infiltrated na sila. Pero kung once in a while i-rotate mo sila, wala sang amon ng opportunity na mag-establish sila sang ties with each other. So I support tanan nga lihok sa city government by Mayor Trillanes. I fully support it. No, kag-ara gid kita dira basta away sa illegal drugs. Basta seryoso lang kag dapat ang punteriya sini ang puno gid, ang ulo gid, hindi lang ang mga gamot-gamot sa dalom mabumoy diyan.
So far, Councilor, may plano ka bala dalon sa City Council ining imo nga imo na batsyagan regarding sa sining constant drugs bala, Councilor? So far, may plano ka bala i-open up ini sa mga chairman sang committee nga pwede ma-involve, maistorya, agud nga maistoryahan ining nagakatabo sa syudad regarding sa sining pagbalik naman sang baligyanay sang droga, Councilor? Actually, nadala ko na first few weeks after ng daog ako. That's the first thing that I brought sa City Council. Nagtindog ako, nag-privilege speech ako. Sigaling wala man action ng City Council, no? Adun do kung anong ilay panindugan sa ibang kong kaplanan. But when I delivered the privilege speech sa papungko ko gini, wala gid sang action, no? But I'll try kung may opportunity liwat kag suportaran nila, we will make the necessary representation para makabulig man kita sa kay mayor, sa city government, kag sa kapulisan naton kung paano matapna ni kag madula ang illegal drugs sa syudad sa Iloilo. Balik, sir, nagkaplano ka pa bala magpahayag o kung privilege speech sa mga masunod ng sesyon? Yes, tunaan na itanawon ta kung anong direksyon sinitanan kung makabulig sa kampanya kontra droga. We will do it, Bombo Ranger. Chel? Nabatian sang aton mga kabombo, Bombo Cham, si Councilor Plaridel Nava, may kaangkalan sa sining reaksyon niya nga regarding sa pagbalik naman sa droga diri sa mga syudad ng Iloilo. Alright. Ini si Bombo Angel Pichilitan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Ano may punto man si Kagawad Plaridel Nava nga basta gani magdugay ka na sa isa ka lugar bisan sa anuman lang nga profesyon no? Sa aton sini nga mga kamumbo kag damo ka na mga kilala dira ti siyempre pangamigo, may mga konsiderasyon ka na nga ihatag, amo siya mo santo, ti kon yara ikaw iya sa field sang law enforcement, mapiktuhan gid ang imo man siniya nga panindugan bilang uniform police personnel o kon law enforcer mga kamombo. Alang-alang na ginaton sini nga tiyempo, standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon para sa the number 1 radio network in the country, the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagaisahanon ka bala sa Valentine's Day? Hindi ka magkabala ka. Pwede ka man nga mangin malipayon bisan nagaisahanon. Likawan ang pressure nga dapat may partner kagid sa sining kahiwatan. Una, get some perspective. Kung ang Valentine's Day nag-remind sa imo sang imo pagka-single, panumduma nga madamo man ang imo kapareho. Makalikaw ka pa sa kagastuhanan, dala sang sining selebrasyon. Ikaduha, love your singleness. Panumduma ang benepisyo sang pagka-single, halin sa wala ka sang kaagaw sa remote control, tubtub sa pagpagusto mo sang kalimpyo o kahigko sang imo kwarto. Kung gina-question ang imo pagka-single sa Valentine's Day, sabta lang nga gusto mo ang imo pagka-single tungod makapili kag makapagusto ka sa imo desisyon sa kabuhi. Ikatatlo, be happy within yourself regardless of your relationship status. Imbes magkasubo sa Valentine's Day, i-celebrate ang imo kabakod kag mga nalabot bilang individual. Tao nga wala nagakinahanglan sang karelasyon, agud mangin mapinuslanon kag malipayon. Ikaapat, avoid being swept away by the tide. Hindi magdali tungod lang ang iban, may ara na. Base sa ulihi, hinulsulan mo man ang imo desisyon. Panumduma, diapers are not romantic. Ang mga gabi nga wala ka sang tulog are not romantic. Hindi magdali kung hindi ka pa handa nga mag-commit kay base sa ulihi, tunaan lang ini sang pagbulagay. Ikalima, consider the day after Valentine's Day. Pagkatapos ng Valentine's Day, halos tanan ang wala na nagahatag sang balor sa mga tao nga nagamatter sa aton kabuhi. Kabigo naton ang Valentine's Day nga pahanumdum sa aton, agud tagaan balor kag ipabatsyag sa mga tao sa palibot naton kung ano sila kaimportante kag ano naton sila kapalangga. Ini nga pahanumdum nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad. Oras naton 12 minutos makalipas ng 2:00 sa hapon, and this is Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program. Sabado na kita today. I am sure feeling relaxed ang mga kalabanan, di ba? Friday pa lang gani. Medyo, feeling free, feeling relaxed, feeling unstressed. Well, sa saning nga hapon mag-interview kita sa aton nga winner. And do you believe sa ginatawag nga as in kapalaran or palad mo? And it's really possible, no? Nga ang tanan nga mga lalaki nga ma-involve sa imo kabuhi, like as in masulod sa imo nga love life, do isa lang katamanyo, military. Ina ang istorya sa ato diri nga winner, ang iya nga boyfriend police,
Ang iyan ang husband, army, napatay ang army, nagpamanaliwat, another army. And istoryahan naton ang iyang journey. So good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine on the 28th of January 2023. All of the nakita mga kabombo. Kag paligid nga ma-email na ang inyong mga istorya if finished na ina, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It would be fully appreciated if may mga pictures ka mo nga pwede nga maapid sa inyong mga istorya. So, ready na? Ari na nga itong ambahanon para sa inyo sa suning nga hapon. Relax na kita dira. Let's take a break. Break is the title of our song para sa inyo sa suning nga hapon from the Bombo Music Festival and nagikan kay Lindy Katikista. As I welcome you sa suning nga program, again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko na magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break from the hustles and bustles of life. Pwede man break from a toxic relationship. Yes, especially, sa toxic na relasyon. Hindi man namin. So, patawhay anay.
Pwede man break dance if you would like. You remember the break dance nang inuuso sang una. Good afternoon again sa inyo mga kabombo. 18 minutos na kita. Makaligad ang 2:00 sa hapon. And ari na ang aton nga winner para sa sining hapon. Naka-lipstick siya. Looking beautiful. Good afternoon gid sa imo and welcome sa kahapon lamang program. Ang aton nga winner, Veron sang Bagakay. Hello, good afternoon sa imo. Good afternoon, ma'am. Kumusta ka subong, Veron? Kumusta ang imong love life? Okay. Aha. May love life ka or break ka anay sa love life? Hindi pa nag-abot. Okay. So break ka anay, no? Pila ka binugon yung mga kabataan? 3. Looking so young, ikaw pila nang imong edad? Already 64 years old. Daw 63 lang. Is it true? Nga 2 times na ikaw nga nabalo? Yes. Saklap naman, no? Ng kapalaran. Pero matuod ba lang na-involve ikaw sa 3 ka mga lalaki, 2 ang military, kag 1 ang pulis? Oo, ma'am. Aha. So, bali, ang imo una nga nangin boyfriend, ining si pulis. Ano ang natabo nga ang pitik sintas kay army ikaw nagtupa? Kay kabuot na sa iya, kabuot gina sa iya nga pulis. Di kabuot Pero man minsan gali. ko siya. Nanginobyo ko siya. Kaso lang nagtrabaho ko sa co-op sa Camp Delgado. Pagtrabaho na ako, dito man siya na-assign. Tapos, daw 6 months pa lang siya dito. Nag-abot ang Platon nga sundalo, halin sa Cebu. Going to tapas ang duha ang sa Camp Delgado na DS, duha man ang nagkadto sa tapas sa training unit. Nabilin ang duha. Tapos atong mga sundalo, bago na invest dito sa Cebu sila na invest sa Lahog, Cebu City. Pero ang mga soldado na ang duha ka platon na bilin dira sa Camp Delgado kay atong uso pa bala kita sang damo mga rebelde. Okay. Mga 1970s, ina? Tapos ang pulis ko nga nobyo ko na siya kay ginsabat ko. Ang pulis ko katong nga nobyo, kabuot gid sa iya. Siya lang nakadto siya sa akon sa co-op, ti kay management ako kang co-op. Pagkatapos niya duty, makadto siya sa akon, masnack siya o sakpo niya ako ka snack. Karon nag-abot ang 7 ka bilog nga army nga naghambal sa akon nga makirid bala sila nga kami mapakaon sa ila. Okay. Ma-cater ka mo, do something like that. Dao mo na. Kay may upod ako 3 ka helper, hambal ko sa ila, okay ilista lang dito niyo ang ngalan. Karon ini ma'am, may nagkadto sa akon, handsome boy, tall, dark, handsome boy. Daw na-attract ako, ma'am. Apisan nga may boyfriend ka na, ha? Na-attract ka pa sa iya. Na-attract ako. Daw, ang isip ko bala, ma'am, basta lang daw hindi ko uy, kagwapo sa iya, siling ko, pero maitom na siya, ma'am. Tapos, siling ko sa iya, hila ka mo makirin, siling niya 7. Siling niya, ako na, libre ang serve. Kung ang dira may nag-serve, kung na gusto, request ka na, tani namon nga, ikaw ma-serve sa akon lang, siling ni Sergeant Tugay. Siling na. Hambal ko, hindi ako pwede, kaya lang ko sa table, hambal niya, may boyfriend ka na. Kukuhay, Ha? Gindinay mo si police? Gindinay ko siya. After office hour niya, 5 o'clock PM, nagkadto siya sa akon. Siling niya, malakaw kita karon. Naghindi na ako sa iya. Siling ko hindi lang, kay may inventory. Ambal ko siya, may inventory kami, kung sorry lang ha. Tapos, nagbalik naman to ang army. So, bali, ang nagsugat sa imo, ang naghagad maglagaw si police. Oo. Gin-decline mo. Okay. Tapos ang siling ko, tapos nagabot ang army, halin sa Cebu na, siling sa army,
boyfriend mo. Pwede Why pa kuya boyfriend? Todo denial kagid gali. Why pa ko boyfriend? Aha. Tapos no, so sige na to. Do nagsuya ay na sila bala nga duha. Nilabalaan mo sa boyfriend mo, gin-deny mo siya? Nagakig siya sa akon. Siyempre, Kuna para kuman. Kuna, nubyata ikaw, i-deny mo ako. Kumo ko na nga naka M23, ako ko na 38 lang, 38 caliber lang ko na iya. Mga armasan gali ni ang mga lalaki sa kabuhi mo. Tapos kita, after kato nga, daw nalasay na ko sa pulis. Nga man, nga nalasay ka haw. Kaya ang edad niya, bala ang gap namon, 11 years. Mas magulang siya sa imo? Oo, 11 years. Okay. Pero sa batasan, sila mo kabuot, di ba? Sangin sabat mo siya, naluyag ka gid man sa iya or napilitan ka lang? Hindi, kaya bala mo to bala sa pagbinayli lang tungagin back up niya nga kung nga-box bala to. Sa pinalpakan. Dito lang to. So, daw out of gratitude, daw pagpasalamat lang, daw mo na? Oo. I see. So, bali ano ni Kalawig ang inyong paglubiyahanay sa nag-abot ni ang army sa imong kabuhi? Kagin-deny mo na si pulis. Why kaabot mga 2 years? Why kaabot 2 years? Di malawig-lawig man. Kumusta man so far ang 2 years ninyo ni pulis? Okay. Lakad permi kami ga pamahaw, permi kami ga lagaw. Pero never, di siya nga naghagad sa akon, binga malantaw ka sini, why? Na-disappoint ka? Kaya wala ka ginhagad nga maglantaw sa sini? Why? Mata? Okay, lakay, naka-formal sa iya. Kaya ang siling niya sa akon, tita, ang siling niya sa akon, kung gusto niya, kung ako nga pangasaon, hinahanglan, ipakasal na kuno niya ako una. Ipakasal muna ako. Karami man sa iya nga intention? So in short, ayaw mo ng Maginoo. Gusto mo yung medyo bastos. May kanta na, no? Maginoo, pero medyo bastos. Ti dali lang, nga ang nag-commit ikaw sa army, nga kamo pa sang pulis. Kaso pag gidabi, tita, ka na mamasyar sa puo. Okay. Ano ang may-ara si army nga wala kay pulis? M23. So, ang gusto mo, ang mas malaba-laba, kag dako-dako nga, armas, doon mo na? Seryoso na yung pamangkot ko. Diba? Mas malaba na yung M23 sang sa, 38? No, hindi ba la? Baskog na yan, di ba? Ikaw ha, dulain-lain ang sa ulo mo ha. Ako ya balaya. Innocent. Well, anyway, so anong ginlasayan mo kay pulis? Why ako nalasay sa iya Daw nagpakasal kami karakang army. Daw why kami formal break kang pulis Daw nakibot na lang siya nga nagmarried ako sa Philippine Army. Siyempre, sakit-sakit na iya para kay pulis. Ilan tawa bala? Ka-pure sang intention niya sa imo. Wala iya ka ginahagad maglalolantaw sang sini. Kaya ang gusto niya, ipakasal niya anay ikaw. Ante sa mga sinisini nga ina. Pero, gindesayrihan mo siya. Kamo pa nga duwagin, sabat mo na si army. Pitik sintas kay army ka pa nagpakasal. Sakit-sakit to para kay pulis Kaya wala mo tita, daw na-fall in love ako sa army. Kaya pertigid siya ka-caring, pertigid siya wala ka. Basta lang. Oo, syempre aside sa grabe ang lupok sa nga armas, no? Ti ano naman kalawig ang inyo relasyon ni sang army sa nagpakasal ikaw sa iya? Daw 6 months. Ba? So meaning, kamo pa sang pulis and then kamo man sang army, hindi ka man double timer, no? Oo. Ginagaw. Di paano mo ni-handle? Kabalo si pulis nga nobyo mo man si army? Why ko nag-ako? Deny ka gidya. Todo deny ka gidya sa iya. O siguro sa muna sa kapanahunan, mo gwapa ka gid siguro ay. Hindi man siguro. Hindi man siguro. Kaya kung hindi, magpakasal ang army. Kung hindi, ako ipakasal ka army. Kaya nga na, itong batch interesado, makarakon, mga luyag.
Haba-haba ng hair mo. Daw ako na lang ginapikot. Oh, grabe. Haba-haba gid ng hair mo. So, on ka mo ni police, on man ka mo ni army. Ano niya si army? Ginahagad-agad, diya kayo maglantaw sine. Waay? Wala Formal man siya. So, paano ka mo mag-date? Formal man siya. Aha. Amo garing nga, pag siling ko siya nga huo, automatic tana, nagpa-BI da yung tana sa iya baryo. Nagpa-BI da yung tana sa iya banwa. Nga pa matuod, bala ko sumpiro siya. Aha. KFC ang rangko niya. So, daig ng maagap ang masipag. Daig ng mabilis ang mahina. So, naunahan ni army si police. Okay. Sana bala ni police? Nga nagpakasal ka na sa iba, ano yung reaction? Pati utod niya ay nagkadto sa akon. Pati utod niya. Nagkadto sa akon. Hambal sa nga utod. Ay kanaluoy sa manghod ko. Nga ay gidra never. Gidra ko na nga nagnubya. Kay naluyag gid sa imo. Kuna nga ako na nga gintraidoran mo siya. Ay ka lang ko na nagprangka sa iya. Ay man ko sabat. Ay man ko nagsabat siya utod. Oo, kay guilty ka gid man, no? Guilty ako patama. So in short, mas matimbang gidya sa imo tagipusoon si army. Iti siya gidya gani ang imo ginpili. Tapos boyfriend mo pa si police. Gin boyfriend mo man siya, gina-deny mo pa si police. Hindi bala, do kaluoy man kay police. Tisang kasal na ka mo. Anong imo natukiban sa batasan ni army? Siloso. Kay siloso. Siloso siya kaayo, hindi ka pwede ka chika-chika sa mga friend mo, hindi ka pwede ka istorya sa kapwa na sundalo, hindi ka pwede ka istorya sa kapwa na sundalo. Very jealous nga type, medyo may pagka-possessive. Siloso siya kaayo. Kaya siling niya sa akon, charming kuno ako mong madali kuno ako ang istorya sang bana ko sa akon, ang first husband ko, ang hambal niya sa akon, kung nabalaan mo, daw ano ka ko na, daw kung sa magnet, malako na, daw magnet ka ko na sa mga lalaki, nga wala lalaki, kung nga makarepuse ka. Kaya balaan mo. Bala mo tita, lango-langupay ko, daw hiling ko mag-joke. So joke lang to tani mo ya, pero sa iya, seryoso gid. Seryoso gani, wala ko naglaog na, pangasaon ako dayon. So, why ka mong kabalo sa nagrubyuhanay ka mo? Nga tama, gani siya ka jealous? Siloso? Why, di kay na baligya man niya, kalag niya mo, daw baligya man niya, kalag na nga para lang mapasukot ako nga mapakasal. Oh, grabe, no? Willing nga mangin matay para sa imo. Amo man ang pulis. Ang may mag-agaw, patay. But, so natukiban mo, nga siloso, gali siya katama. Is it true nga there was a time nga gusto mo na nga magbalik kay police? Bangon din sa pagkasiloso sa imo bana. Pero nga may mo gindayon. Nadlok man ko, basi ipatay ako bana ako, pati pulis, pati yun naman. Nadlok ko. Wala man sang insidente nga natabo, nga nagtubangay sila nga duwa, kag nagkrangay sila sang ilang mga armas? Why kay ara ang ila opisyal? Ara ang opisyal. Ang opisyal sang army, dira ang pulis, okay tanang pulis, kay buot siya tama. Si army, buot man? Ang army, buot niya perti ka siluso. Naginulsol ka, nga si siloso ang imo nga ginpili, hindi si buot? Siyang una, naginulsol ko. Pero pagtata, kurun sang eldest ko nga babae, daw ay siya nalipay. Nga man. Daw ay siya nalipay. Kay gusto niya, lalaki. Anong imo ginhimo? Paano nakuha ang pagkasungit sang imo nga bana? Pag anak ko ron kang second child ko nga, ang gap sa anak ko, sobra lang 1 year mo. Why ka mo 2 years? Antes magsundan. Daw sobra lang. Pag anak ko kang lalaki, December 26. Pag anak ko kang lalaki nga, December 26, okay siya, nag-okay na siya. Daw nagkakabalaka na siya, nakakaon ka na, nakaamuni. Nag-sweet na siya sa imo. Oo, nag-sweet na. Tapos nag-request pa siya, tita, kung gusto ko dugangan pa isa ka lalaki. Ay, abaw. So, in short, very close ang pagpamata mo. Meaning, grabe gid man gali ang dalit sang lupok sang armas sang bana mo. So,
Isugiri kami, anay. Ano itong natabo sa may affair sad to sa ilang headquarters? Kasi ka very Kundi, no? jealous ni isang husband mo. Hindi ka pwede katulok sa iban. Amo diyan. Kundi, naglawag ang batalyon commander nagsiling. Nga kamo nga mga sundalo, may affair kay birthday, bila kang batalyon commander. Kuna, kamo nga mga sundalo, ipabor anay ninyo. Kung sino ko na magustuhan ka mga bisita, kuna, kung sino magustuhan ka mga bisita, na mga asawa, pwede hindi lang mag-refuse, ibaylihalang ninyo. Kabalo si Siya Army tayo. nga naggadto ka to? Oh, amo di tita, ay ko naglisensya sa iya, hindi na siya magsugot. Ay ko Nan. naglisensya sa iya. Duty niya sa post number 1 sa gate kid sa Monte Claro. Sa gate kid. Duty niya. Ang siling sa mga amiga ko, sis, ilis na to. Kay makadto ka dito. Kung timprano, pa ko na, mayo na timprano. Kay ko na alas 12, off na ni mister mo. Kung di okay ko, timing man nga nag-abot ang ako, manghot, nga sinining Mary. Siling ko, timing man. Siling ko ning, ikaw bahala sa darwa ka bata. Ay, ma-appear kami sa takas. Ambal na. Di ka maan si Manong. Kung ay, hindi rin ikaw manugid. Di pag-abot, pag ano to tita, kundi, tita, sa likod na gid ako. Sa likod na gid ako sa mga asawa sa sundalo. Nagpalikod-likod ka. Nakita ko SB member. Oo, nakita pa ako sang SB member nga dito sa likod. I-request na pang isa ka asawa ka sundalong, ara ako na naka-all black. Kag ikaw ina. Ara akon ko nang naka-all black. Di kundi no, nagsiling ra mga asawa ko sundalo. Dai swerte ka dai. Kadamo sa aton, di nga ikaw pa dira ang nakita sa likod. Attractive ka ba? Tustugid maglingambal ni Army, no nga grabe magnet mo. Grabe, kay pati SB, madali ko. Kundi no, nag-ginspertan ko ang SB. Nagkambitan ay kami ka SB, pakadto sa tunga sa sayawan. Sustita, wala gani, dosi katikang, ara na husband ko. Nan. Bong kagid. Te, ano natabo? Doon nalipong ko, daw takliban ko klangit, ara na husband ko, gawiyat sa trigger ka malay, hambal na gid. Nag-ingod na gid siya sa akon, hambal na gid sa akon. Pero atong isbe nga ginapariya ko, tita, wa ito siya kakilala kung amo to husband ko. Siling kita na, kang husband ko, titay. Siling niya, mabulag ka sa pariya mo, o ang Armalite magbulag ka ninyo. Ay, nagtaranta. Nalipong ko sa sobra ko nga kahuya. Nalipong ko. Siyempre, sino pa naman ang hindi malipong? Armalite ang inkwentrohon mo. Pero ang ba ni SB? Diyos ko, raaran maman, ito, tita, kung di rin si SB, din parayo nanda. Pero ikaw, lipong ka na ya. Lipong dito ko sa klinika kang mga army. Ano to kag nabalaan nga, 2 months pregnant ako. Gali. Bali sa ano na, sa ika-third child mo na or sa second child? Ay, Diyos ko. Kundi pagka... Dali lang, sa busong ka naman liwat, ika-third child or second child? Ika-third child na. So, grabe, giling linok panay, no? Grabe ang palupok sa imo ni Army. Okay, tisang nalipong ikaw, tapos nabalaan niya, nga amo to ang natabo, gabusong gali ikaw, ti anong natabo sa imo bana, kay ti amo tong ginimo niya. Anong natabo sa yakin, patawag siya sang batalyon commander? Ipatawag siya sang batalyon commander, nga kung sigiho niya, ang batasan, nag-amura, may posibilidad nga ma-discharge siya. Te, ano reaction niya? Amo to ay ginpinahan, nang siya na-demote siya sa krangko. Ano rang kuya from ano? Corporal to PFC, balik sa PFC. Tinaginolsol man siya, nga ginimo yato? Oo, amo lang to pag ano ni batalyon commander, si Colonel Juan pa to. Colonel Lau. Ang hambal ni sir, kung sigiho niya, hindi, ipa-transfer siya or ma-discharge siya. Ikaron, pag-abot ka to tita, nga mo itong ginistorya, daw laylo na siya, daw nagbuot na siya. Tapos, nagbata ako kang ikatlo, December 3,
December 3, 1982. Okay. 1982. Lalaki gyapon. Laki gyapon. Amo na ato tita. Ano na siya? Daw plain na siya bala nga kalangga niya. Daw ginapansin na niya ang bata nga babae. Before wala yung ginapansin? Hindi napansin man niya pero iba balarang pagpansin how. Mas prefer niya ang mga lalaki nga bata. Nga ako na ano plano niya sa mga lalaki niya nga bata aw? Parmihon niya man? Hindi siya magsugot mag-army. May pa-eskwelahan lang niya. Okay. Ano ang nagtulod sa imo husband? Nga dugin hagad niya ka, nag-decide siya, makadto ka mo sa opisina sang ex-boyfriend mo, balik kay police, para nga mag-istoryahanay. Sa ano nga rason? Kag nga Pagbata ko, nasa ikatlo ka bata. Pagkat bulan sa Enero, 1983 ron, pag amo to nga hambal na sa akon, makadto ko nakita rin to kay Chip, mangayo ako pasensya, kanginimo ko. Ay, sus, tita. So, nakarealize siya sa salaya? Oo. Bao, tita. Daw hindi ako magsulod. Ay, sa opisina lang mong radyo. Sa radyo man ang anda opisina. Diyos ko, tita, daw hindi ko magsulod. Sakit, kita nadughan ko, tiyay mo. Tita mo, kapugok, kita nadughan ko. Kay sino? Kaya aga pugok dughan mo. Nasakitan ako sa pulis, maglantaw. Doon hindi mo kaya nga atubangon ng pulis. Daw isipan ko, tita, makuna ko na malagyo, kami ka pulis. Pero si Army pa ang nagbutong sa imo para nga kadtuan nyo ang pulis. So which means may mga realizations gid siya no? Kag ikaw pa ya ang gapang alang-alang, do ikaw pa yang hindi ready, pero si Army ready. Ready na para kuno maklaro, bala maklaro kuno siya. Ay basi iagaw pa kuno ako ka pulis Roman. Ay abaw. Ginakulbaan pa siya nga 3 na kabilog ang nanging resulta sang palupok niya, sang armas niya. Tita, nagkupo ako sa pulis. Nagkupo kita na ako sa pulis. Tiway siya nangakig? Naghagid ako sa pulis. Oo? Sa pagduod, kita na nag-amugin ko sa pulis, Oo. Ano reaksyon ni Army? Nagparapit siya Dayon? Tagambalan ako kung naara na ang 3, takabata, nga kinahanglan ka natin. So kinulbaan si Army sa nagkupo ikaw sa pulis. Nagkupo ka gidya, di ba? Kabalo ka nga siloso siya. Oo. Di kaya ako tita, ambot, dawraan ko tita. Dawraan mo lang ko isip na kung ano-ano pa. Di ano reaksyon ni pulis? Tulo liya, luwa. Ay, nagibi si pulis. Oo. So which means tinuig man no? Kag ginatubang mo ang imo nga ex-boyfriend, nangayo ka mo patawad? 1985 na kaming mangayo, pasensya. 84 gali. Dali lang bala, pila to edad mo, kag edad man ni Army, sang nagpakasal ka mo? Ako, 18 years old. Gahimorosgan gali. Si Army? Si Army, 26. Mas may edad-edad gali siya sa imo. Si police, mas magulang pagid kay Army no? Oo, sobrata na 30. 31. Tinali lang sa nagkadto ka mo nga nangayo ka mo patawad kag nagsubahar na kamo sa kay pulis. That time married naman siya. Why siya bata? Why siya laon siya? Ay laon. So wala gid siya nagpangasawa. Why gid siya? Ara lang ko. Hindi gid siya get over with sa imo. Why siya kapangasawa? Doon na disheartened gid gali siya no sang ginimo mo sa iya. It's you or never, do something like that. Tianon mo na kay naunahan sang Army ang pulis. Oo, anong nanging dalagan sang istoryahanay nyo? Ano nagpinatawaray gid man kamo? Wala man sang tiruhay nga natabo? Why? Kay why siya? Hindi ko magupod siya, ako may pusel siya. Makasimiyan siya. Gindisarmahan mo ang bana mo. Si pulis kay may pusil. Ay tanamo. Mayo kay ginatubang man kamo ni pulis. So naghibi gid siya. Oo. So naatubang kamo. Tapos naghambal lang ta ang pulis. Nga hambal na.
kung matakan ikaw, ibalik lang kanakon. Ay, abaw! Oo. Ay, abaw! Grabe, so that means at that point, love ka gihapon ni pulis? Hambal na lang. Hindi lang kuno ako pagsakiton, hindi lang ako pagpatyon, ibalik lang ka natin. Urat samad, urat damage. Pero may 3 na ka mga chikiting. So if ever, nga kung himuan ka sang malain, willing ka pa yung mag-take back sa imo si pulis? Oo, kuhaon niya ko gihapon. Ano sabat ni Army? Hindi, ambal niya. Kung naging pakasal ko gani, ra kay ang ginpakasal ko gani, ra kung may naliyagan. Yung hambal lang sang pulis, maninoy lang tala sa 3rd child. Ahoy. Tinag maninoy gid man siya? At maninoy siya. So nagbiguhay sila nga duwa. Kay nagkumparihay sila mo. Oo, nagmiguhay sila. Kay ginabantayan niya, nga basi matak-an ang army sa akon, kuhaon niya ko gyapon. Oh, grabe no. So wala gali na dula ang pagka like kumbaga may kahadlok gyapon ng army. So tagam-tagam siya no sang pag-treat niya sa imo, sang pag-handle niya sa imo or else kuwaon ka ni pulis. Nan. Pero may natabo nga malain sa kay Army. Inang aton nga pag-iistoryahan sa aton nga pagpanumbalik mga kabombo, kaupod naton si Veron sang Bagakay, and this is Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Balikan ta ang istorya diri ni Veron sa aton nga pagpanumbalik diri lang sa kahapon lamang program pagkatapos ng gid sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Kung lamang program, mga kabombo, kagbalikan man naton si Veron. Hello, Veron. Nagbakasyon ka mo sa lugar sang imo nga bana.
And may malaing nga natabo. Istoryahe kami. Di, nakauli pa kami nga bakasyon. Nakauli pa kami halin sa anda. Natabo ang trahedya. Ano ang natabo? Ang trahedya? Alauna sa hapon, October 29, 1985, October 29, 1985. Nagsiling ko sa iya, makuha ta humay. Ang siling niya, buwas lang sa udto. Siling ko subong lang kay kung ko, ang basi kung hindi badula to dito, kay nabilin lang to. Kundi naglakat kami alauna, nakibot lang ako nga, na kami tunga-tunga, kang kalamisan, uton. Nakibot ako nga may ara, nga 4 taho. Tapos? 4 taho, nag-circle sa iya. Mo, isiraduan na yung pertakis. Nag-circle ang tahong maapat, naka-muni siya, kalong arms. Di si Mr. Kurati Armas, kay hindi man pwede nga kung sa bakasyon, sanda hindi man pwede, sanda matagaan armas. Sino tong mga tao nga to? Hindi gani, kilala. Nakibot ako, nakatindag ako, nakakalo lang ako, iyata na naga-jacket, nagakalo man. Tapos nakibot ako kang ginamuhan, pero kang 4 katao kang armalahit. Tapos ang balda, pick upan, gingapos na yun sa likod bala. Ang gingapos nila ang nylon bala nga kala. Tapos nag-isiling ang isa ka tao nga ako na sa hideout. Gindala niya sa hideout. Why na ko kabalo kung ano nagkaratabo, basta sige kuno lakat niya to sa kahon, sige magkuno bakol sa iya. May nakita bala pero hindi man pwede istorya kay that time pertigid ka damo diri ang kuan ang mga taga-bukid. Tapos kadto man sa ako ng 3 katao, hindi ko man sanda makilala, nakibot ako kasi pick upon man ako. Tapos nabala na ko kay isa katao, naday pauli ka na lang. Ate Mayo, wala kaya nilang tandog. Ay? Okay. Kaya kuna pauli ka na lang. Abi mo tita, wala gid ako tagin sugiran sa pagpauli ko. Waay bisan utod ko nga ara sa balay, waay ko gid sugiran. Nahadlok ko, nagakurog ko. Tigawori ka lang nga gawori eh. Ay, Diyos ko. Pero dito kadi sa takas, may nakakita nga binabaklid kuno runtana, ginabuntal kuno kang kuan balakra kang ulo kang armalite ginabuntal tana para pagtanaw. Pero why na sing kuan takot na iya nga itsura niyo. Why di na siya makita? Takot na iya itsura. Dayon. Di pagpauli ko, why gid ako hura gid ako imik, why gid ako namangkot ang akon manghod. Inday din si Manong. Kuan ko dito lang, why gid ko tigin hambal nga pero nagakurog ko tita, nagakurog gid ko. Kalain gid sa pamatsya ko, ay gid ako kakaon bilog ng gabi. Di bisan i-report sa ila nga commander, wala ka nag-report? Di sa Cebu siya na-assign mo? Sa Cebu? So way ka man nagpa-blatter? Blatter kompleto. Pero kita, pa-blatter ka, sirado ang munisipyo. After mo pa-blatter, sirado man ang munisipyo. Masiling pa gani ang pulis nga napatay rin to gani. Nagsiling pa gani ang pulis nga nawa ay kagid armas sa balay niyo. Ay kung kutsi pa no man ray aman, ako pa imo kung ginadiktahan kang armas kadi aman, waay mo. Di tapos pagkaaga, alas 4 sa kagahon, nabatsyagan ko gid tita, nabatsyagan ko gid nga may nagtimpla kakapi sa kusina, kaamon kusina, may nagtimpla kakapi nga wala taho. Galit mo wala tawo? Waay, amurong gali tuta nga akto, waay nagali siya, patay nagali siya. Amo to, kundi no, tahimik lang ko gyapon, ang akon manghod na mangkot inday, waay kapauli si Manong haw, ko ambot. Pero sa isip ko tita, patay na siya sa isip ko. Kay nagambal, ginbasol pagani ni nanay si tatay. Nahambal na kay tatay. Kunadaan gin ano mang humagad durik to. Kay nalagyo pa kamuhaw daan ko na ginbuligan mo nangayo kamo bulig didto. Hambal ni tatay nagingagaw kami uli kay ginatarantar man ako. Ginatarantar man si tatay pati ang tiyak ko gani balangalaon. Ginpasubayan gani nanda. Pati sila gin ano man, di katuan man. Ang nakasaksi lang dito ay pag pick up ka sa bana kung may nakakita bay. Kaya mo to gani nga hambal niya. Ang wala mo hindi ka pwede ka istorya kang sang una, hindi ka tita pwede ka istorya kinanglan siper gid ang bibig.
Ah, Amo- okay. ang So, paano nyo may- nabala nga patay na siya? May nagadto nga babae. Oo. May nagkadto nga babae. Siling isang babae, kuna hindi lang ka mo magpakulbaha, hindi ka magpahinali hambal kang, da pa rin manamon dyan sa kanyugan bala, hambal na hindi ka lang magpakulbaha, hindi ka lang magpahinali. Ang bana mo patay ron, gintiro, ginbuno, kagingolgol anapuwak. Oh, Amurang istorya na kanako, nakalantaw sanda mo. So, Ginoo. Tinakuha mo ba ang Ba't bangkay yun- sang bana mo? Ginkuha, hindi pulis ang nagkuha. Kaya Sino hindi pwede nagkuha? kasulod ang pulis. Hindi pwede. Rap Sino military, nagkuha? pwede makasulod. Ang sibilyan, tita ang nagkuha, sibilyan. Aha. So, diin siya nakuha? Dito sa Kalamisan, Uton. Dito nila ginkuha ang bangkay. Aha. Ti pila ning edad sa imong mga kabataan? Sa nabalo ikaw? Ang akon nga balo ko kato, ang akon nga bata nga eldest 7 years old. 7 years Tapos, old. ang gamay mo? Ang second child ko tana daw 5 wife sobra sa 5 3.5. Basta ang gap nila tag 1 year inihap ko. So, ang gamay mo mga 4, mga 3, dira. Oo. Ikaw, pila edad mo? Ha? Pila edad mo sa nabalo ikaw? 28. Daw 27, 28. Aha. 27, 28. Garaning ako 28. Okay. So, bata pa. Bata pa. Tapos, Iya. hingkuha mo ang pension sa imo nga husband, pero do hindi ini-enough, no? Ti anong imo nga ginplano? Hindi, kay balaan mo, pag ano ko to, nga gin-process ko, tanan nga papers niya, after kang eleksyon ni Cory Aquino, kag ni Marcos, bala to? After ka sa Manila ako, paglakat ko sa Manila, gin-process ko ilang nga pensyon, tisang litray na barang ko na PFC, kamay man ang pensyon. Hindi ka nakabuhi. So, anong ginplano mo? Naglisensya ko kay nanay kag kay tatay nga kung kutay kung ko kay tatay kag kay nanay kung kuna manegosyo ako sa kampo. Okay. Kay kilala mga po kay kalabanan nga nagabilin sa kampo nga muna nga kuan mga batch ni Mr. Coron mga kabats na kay diri ko siya nagtraining sa kampo yon antiki ang husband ko nga first husband ko. Nagkadto ako sa 15th IB batalyon. Naglisensya ko kay gintagaan kay ninong bay namon to sa kasal si Kernelaw. Naghatag siya sa akon 2,000 tapos may ara man ko nga 3,000 kundi 5,000 ang akon nga puhunan. Gintungtan nga ako nga daw kanten bala para sa sulod kampo nga ako lang tapos raya. Di kundi 5,000 akon kapital. Nakumpra ko kung ano. Pagkaaga tita, nagkanto sa akon ang delivery bala kang beer. Nag-offer sa akon, hambal niya sa akon, gusto mo, utangon tayo ikaw, ura nga dana ko, kukuti inog bayad ka di ako na hindi, monthly. So, tita, pagka-deliver ka to kang 50 ka case, kung gabi nga daan ka to, tita, daw Pasko ang kantin. Sino ang imo mga customers? Ang mga armies man? Siyempre, puro army. Okay. Sige, shortcut tonta na lang ha, kay we're running out of time na. So, balido nangin successful ang imo nga pagpadalagan sa nga canteen. Paano nagsulod sa imo kabuhi ang isa pagid ka army? Ang inaanga army, tita, nagkato, genre na assign sa 15th IB, is one personnel. Karon nagkadto siya sa akon, magsiling nga, mapakirid, ruman bala sa pagkaon. Kirid, pagkaon nga, dira man siya sa akon, makaon. Tapos sige-sige niya, aros komprahon na niya, ang akon, ubuso na niya, kautang, automatic deduction. Ubuso na niya, ang kambal niya sa akon, sa sige niya, nga balik-balik, kambal niya sa akon, pangasaon niya ako. Yung nagsabat ko sa iya, ay kung po Sarge, basi gutom lang ra. Kung po Sarge, basi gutom lang ra. Manyapon ka, anay. Tapos nahambal ko sa helper ko, kung kupapanyapon ni anay, hindi ta na, kay kinukunoan na uto. Kinukunoan na uto. Tisiling ko no, Sarge, mabakal ikaw na yon, may aman hindi. Tinambal niya? Ambal niya. Di anong problema? Kinaluyagan mo ang inang ko, di ba kulon mo lang anay, di? Desidido. Pila edad ni Sarge? Parehas kami, 28. Soltero si Sarge? Tigin BI siya.
Ginbiay siya kay balaan mo tita, ako nga daan ang is ko katama, hadlok ron ko bala karado, hadlok ron bala ko sa nga bagay. Tigin kintawgan ang taga-taranghawan na punaw siya. Kintawgan ang anda nga banwa. Ti nag-response ang munisipyo nga soltiro siya nga pure. Ti automatic nagambal ang batalyon commander nandan naluyag ikaw may 3 kids ra. Hambal na sir, problema ang 3 kids. Desidido Sa gid gani siya. 3 kids. Tapos Ginoo ko tita. Dahil hindi ko daan makapati, hindi ko makapati nga mamana ako liwat. Naluyag ka man sa iya? Ha? Naluyag ka man sa iya? Sa una, tita, ginalangulango ko lang siya. Eh, plano. Pero sige, tana ka kulit nga kulit. Kung paano yun yung mga batasan ka, Armino? Drawn gid ikaw sa mga armies, magnetized mo gid sila. Pilato ka tuig or ano kalawig na to nga nabalo ikaw sa nagsulod naman ni ang isa ka army sa kabuhi mo? 1 year and a half ko siya ginsabat. After nga nabalo ikaw, 1 year and a half. Oo. Do medyo temprano pa, no? Oo. And then nagpakasal ka mo dayon? Oo, sa Banwa, katigbawan pa sa lugar ko gid. Sa Banwa ko gid. Ti kumusta ang pagtratarya sa imong mga bata? Ha? Kumusta ang good siya. pagtratarya sa mga bata mo? Okay siya. Okay siya. Beneficiary niya tanan. So ginpalangga niya gid ang imong mga anak. Oo. Nakabata man ka mo sang inyo gid? Why? Why ka mo kabataan? Anong natabo sa imong second husband? Ha? Anong natabo sa imong second husband? Paano siya nga nadula sa inyo? Gintiro siya sa lugar with sa barangay Bagakay. So kasaklapan sang imo nga kapalaran, no? Gintiro lang siya. Upod pa kami tita ng Yapon. Oo. Sino naman yung nagtiro sa iya? Parente ko. Parente mo lang namon. May tima-tima sila. Alas 7 kami nagpanyapon. Sino maglaom nga alas 9 mapatay siya. Anong rason nga gintiro siya? Adik. Daw medyo kanira bala daw. Naka-high bala ka daw, naka-high. Bata pa siya no? So napatay? 53. So malawig naman ang inyo nga pag-updanay nga duha. Oo, sobra 20 years. Siya ang naglawid sa kabuhi ko. Wow. Kumusta man ang inyo nga pag-upod bilang mag-asawa? Okay siya. Kay buot man siya. So gingampanan niya gid ang iya nga role bilang husband kag amay sa imong mga kabataan. Siya nagpa-eskwela sa mga bata mo? Oo. Wow, kanami lang gid, no? Iya, oo. Amo kani sa 1,000 kuno tita ka tao, way ka kunot makita nga pareho sa iya. Wow. So in short, wala ka na ginulson nga nagpamana ikaw liwat? Waay, buot siya. Budlayon ka nakakita sa iya. But is it true nga ang tatlo ni nga mga na-involved sa imo, si police, patay na. Si army nga una mo nga husband, patay naman. And then ang second husband mo nga army, patay naman. Oo. Daw nagsirado ron ang puso ko. Ganon. Diba, what if may isa naman ka masupog nga army nga mag-abot sa kabuhi mo? Hindi ayan, madala naman ikaw. Hindi ron tita, army. Duwagin na sila tita, subong nga nagaribal. Pero ko sila. Gintang ko ron. So may ara, gin pangluyag sa imo sa mga duwa ng mga armies? Retired army. Ang isa patay na iya asawa. Ang isa Wow, grabe. Ang imo nga beauty as in hinahabol na mga armadong lalaki. Kumusta ikaw subong kag imo nga mga kabataan? Ay, okay na tita. Feel happy. Kumusta ang estado sa mga kabataan mo? Ang first ko nga anak dito sa Dubai, may anak na 2 kabilog. Patay naman niya bata. Ang una mo nga bata is babae. Okay, nabalo naman siya. And Balo then, na siya. ang ikaduwa? Ang anak ko nga ikaduha, soltiro, laon. Ay, gatinda ka. Katsanggi-tsanggil. You can never tell. Kung lalaki, wala laon And then, ang ikatatlo? Ang ikatlo, ara sa Ileco, no? Pero mamintin man siya. So, may mga trabaho na, mga estable na ang imong mga kabataan. Oo. Ano ka nakalawig na nabalo sa second husband mo?
2012, mga 12 years. Okay. Paano ikaw ginpabakod sang imo nga mga inagyan sa kabuhi? Nita daw ra malasing may natabo sa akon. Daw okay lang ako. Oo. Daw very strong, very strong gid ko. Dasig ka mag-cope. Oo. Di ka gakuha sang imo nga kusog. Sa akon mga anak, sa akon apo, dalaga ang kultiro na. So enjoy ka sa imo mga anak, sa imo nga mga apo. Oo. Kumusta naman ang spiritual life mo? Oo, happy ko kung life ko. Kaya ang spiritual life mo, kumusta? Nagasimba kita? Ay, of course, tita. Gani si Mama Mary, ingod ko gid si Mama Mary. Oo, dapat gid, no? Pabakudo naton ang aton nga spiritual life. Alright. Anong mensahe nga luyag mo ibilin sa aton nga mga tagpalamati? Ang imo nga kapalaran niya daw one of a kind. Di ba? Daw ay gid may makasunod siguro tita sa kapalaran ko. No? Daw ay gid no? Yeah. So anong imo luyag nga ibilin? Ano ang mga lessons nga imo nga na-learn? Anong luyag mo nga ibilin nga inspirasyon sa amon? Ang akon tanama ano lang tita, ubayan lang kita tanan kang mahal nga Dios nga magkawan pa kita ti ano nga kabuhi kag sa nagaparamati man bala na nagaparamati man kang kahapon lamang bala damo gid tita interesado gid mag-ano mong magsulat. Oo. Tikabay ha, hindi lang sila mag-remain nga interesado kundi nga magpadalagid sang ilang nga mga sulat just like you. Tita, for example, abi, may ara pa bi ko kasaysayan sang bata pa ako. Ay, pwede gid. Pwede gid ang iban gani tagpila na ka istorya ang ilang nga ginapangpadala. Oo, pwede gid. Ti sige, ma-congratulate na ako sa imo subong ha. Kay overtime na kita but nag-enjoy ako sa pag-istorya sa imo and I'm sure ang aton man nga mga tagpalamati, no? You're just a happy person. Oo, very happy person ikaw sa gihapon abisar sa mga masubo nga mga inagyan mo sa kabuhi. You remained strong and now you're happy. Ang imo nga mga apo, ang imo mga kabataan na naghahatag sang inspirasyon sa imo. Madamo gid nga salamat and keep on sending us mga very interesting stories. Congratulations sa imo, Veron sang Bagakay. Ang imo nga premyo pwede mo na nga makuha sa Lunes. Madamo gid nga salamat sa imo nga oras. And there you have it, mga kabombong aton nga happy winner si Veron sang Bagakay. And now, luyag ko nga magpasalamat sa tanan naton nga mga letter senders. Thank you, Gid, for making our afternoon from Monday to Saturday diri sa KLP very interesting and very entertaining because of the stories nga inyo nga gina-contribute, ang inyo nga gina-share diri sa kahapon lamang program. Gani sa iban dira, naghahambal si Veron, damo interesado. I just hope nga ipatupa ninyo ang inyo nga mga istorya kag i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon namang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And ang aton nga next winner nga pag-interviewhon diri sa kahapon lamang program, wala inasang D1, magadaog man siya sa 1,000 pesos nga cash. Maga-interview kita sa iya next Saturday through video call. Ikaw ina, congratulations sa imo. Leo 02 sang probinsya sang Iloilo. Again, our winner, Leo 02 sang probinsya sang Iloilo. And with that, mga kabombo, nagpasalamat kid ako sa inyo nga oras, sang inyo nga mga kasaysayan nga ginapadala diri. Keep on sending beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Madaming nga salamat. See you next time. Good afternoon and God bless.